Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 55 minutos na nakaligad sa takna ng alas 11. Bombo kahit kanino sa atin nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino, nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo, ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radyo. At Bombo Radyo. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Nobyembre 18, 2022, 37 dias na lang kagapaskwa na. Ini ang Bombo Anay sa Utok Kagini, si Bombo Chama Blanco Hover. Sa madalakuan kag mga nagapauna karon nga mga headlines. Pagpugok sang dalagan sang trapiko, lauman sa syudad sang Iloilo. Ini pangudman sa patigayunon sining experimentation. Dugangan pa sa mga ongoing projects. Road kag subongman drainage sa project. Lakip na diri banwa ang pagtukod sang temporary kiosks sang mga merkado publiko nga under redevelopment. Ano ang galihok diri karon sang Public Safety Transportation Management Office? Sa pihak kamay na banwa, taklob sang manhole sa Taft North Mandurriao ginakangawaan sa mga motorista. Dugang pa nga balita, tulo ka talakayon ta sa pagpalayag sa Bombo Anay sa Uto. Sa nagahilapit siniya nga pagsugod sa nga makabing nga the greatest show on earth, ang World Cup 2022. Kilalahon naton na mga kabombo ang ginatawag nga man with a golden head sa Hungary. Ang nga nakaskor sa aton sini nga mga kabombo sang 11 goals. Sa iya siniyang apiran sa World Cup. Kaga ini siya nakatugaman sang tatlo ka-goal sa isa ka match sa World Cup. One of the greatest forward and striker sa Hungary ang kilalahon ta sa buong adlaw. Dugang pa nga mga balita kagawad Plaridel na valuyag klarohon kung para sa diin ang confidential fund sa idalom sa Mayor's Office sa budget. Sa dugang pa nga mga talupang doon karon nga mga balita, Paliwan Bridge update on or before December 6 pwede na magyan sa madalag ko sining salakyan. Sa iban pa nga mga nagapauna sining mga balita, ang Department of Health Regional Office 6 nagalaom nga sundon man sa iban nga probinsya ang Zero Open Defecation Program sa probinsya sa Iloilo. Muni madalagkuan mga balita, issues kay impormasyon na may sentro karon sa aton sining pagpangalagan diriman sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Sa aton sining mga kabombo, pahanumdom lang a friendly reminder from Bombo Radyo Iloilo. Masami sumo nga nagatupa ang ulan, hindi gidiya magsulay. No, hindi gidiya magsulay sa ulan kay amuning posibleng atunan man sang balatian. Subong nga panyempo, bawal magkasakit kay kung na magbalatian ka magasto. Mas maayo nga magbangko kita o kung mag-invest kita sa mga prevention. Sang sa magbinakal kita iya sang bulong sa subong iya nga mga panahon nga tuman kamal na ang tanan. Gani maghalo nga, hindi gin magsulay anay sa ulan para malikawan naton ang pamalatian. Ang detalye sa mga nagapauna kag mga mainit nga balita, balikan ta sa parang pagpalayag sa Bombo Anay sa Uto pagkatapos sang Bombo Network News. Ang Dinagyang Festival ang isa sa mga dalagko kag world-class festivals sa Pilipinas. Ang nasambit nga festival ang ginahalad kay Senyor Santo Niño. Iniman ang nagakomemorar sang pag-abot sang Malay settlers kag ang legendary barter sang Panay Island gikan sa mga natives nga mga ginatawag Ati. Ang dinagyang season sa Iloilo City ang ginasaulog kada Enero kag ang highlight sini amo ang Ati Tribe Competition kada ika-4 nga Domingo sang Enero.
Tag sa katribo ang nagapasundayag sa ilapina sa sahig nga choreography. Magandang tanghali Pilipinas, sa anumang oras sa buong mundo, narito ng Bombo Network News Noontime Edition. Ngayon ay araw ng Biyernes, Nobyembre 18 taong 2022. Sa ating Christmas countdown, 37 days to go bago ang araw ng Pasko. Sa ulo ng ating mga balita, good news po, mayroong malakihang rollback sa presyo ng mga produktong petrolyo asahan sa susunod na linggo. Si Pangulong Marcos Jr. naman dumadalo ngayon sa nagpapatuloy na Economic Leaders Meeting. Ang pagbubukas mula sa pandemya, connectivity at pagbalanse sa kalagayan ng mga bansa, pangunahing mga paksa. Ito namang dagdag seguridad para sa pagbisita ni United States Vice President Kamala Harris dito sa Pilipinas, handang ibigay ng Philippine National Police. Sa international news naman, North Korea nagpakawala sa pagkakataong ito, isang suspected intercontinental ballistic missile naman ayon sa South Korea. Sa atin pong sports, balitang panukalang batas na maggagawad ng Filipino citizenship sa Philippine Basketball Association import na si Justin Brownlee na ihain na rin po yan sa Senado. Sa entertainment news naman, pambato ng Pilipinas na si Celeste Cortesi handang-handa na para sa Miss Universe 2022 na gaganapin sa New Orleans sa Amerika. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati at ngayon sa detalye ng ating mga balita. Good news po para sa mga motorista dahil mayroong aasahang oil price rollback sa susunod na linggo. Ayon sa mga energy sources, malaki-laki itong adjustment sa diesel na papalo sa 1 peso at 90 centavos itong rollback. Mas mababa naman itong tapyas sa presyo ng gasolina na nasa 1 piso. Itong oil price adjustment, karaniwang inaanunsyo yan tuwing Lunes at ipinatutupad kinaumagahan o sa araw ng Martes. Samantala naman, todo ang panawagan nga tumataas na presyo ng langis at pagkain sa Pilipinas. Samantala, maki-update tayo dito sa pagdalo pa rin ng Pangulong Marcos dito sa nagpapatuloy na Economic Leaders Meeting at ma-report si Bombo Dennis Hamito. Tinatalakay ngayon ang pangkalahatang panawagan para dito sa kaayusan, yung connectivity at dapat daw walang maiiwan. Yan nga ang punot dulo, yan yung pangunahing punto ng nagpapatuloy na aktibidad ng Asia-Pacific Cooperation Summit at pinangungunahan yan siyempre ng host country na Thailand. At ipaparinig sana natin mga kabombo, mga Kastar Nation, yung proceedings, yun nga lang ay nagsasalita sila ng bahasa at ito yung salita dyan sa Thailand at o yung Thai na wika at yung ilang aktibidad kasi ay naka-auto-translate na lamang, correction, Thai yung kanilang pananalita at bawat isa na leader, Bombo Gerald, mga kabombo, ay may earphones na naka-attach sa kanila para naiintindihan nila yung sinasabi ng facilitator doon sa event. At sa pagkakataon ng ito, si Prime Minister Prayut Chan-o-cha ang siyang nangunguna sapagkat sila yung host nitong aktibidad na ito para sa Asia-Pacific Cooperation Summit. So mamaya, si Pangulong Bongbong Marcos naman ay magbibigay din ng kanyang saloobin hinggil dito sa itinatakbo ng programa. At marami pang nakahanay ng mga aktibidad, lalo't yung ibang meeting with counterparts ni Pangulong Bongbong Marcos ay mamaya magaganap yung mga pulong na yan. So, yan yung inaantabayan na natin sapagkat bahagi ng sidelines. Minsan kasi, Bombo Gerald, mga kabombo, mas malaki yung, yung atensyon doon sa sidelines kesa doon sa mismong event. Sapagkat yung Asia-Pacific Cooperation Summit, expected na yung magiging takbo nito. Pero yung sidelines, paminsan-minsan, talagang mas breaking news pa kaysa doon sa natalakay sa mismong event na ine-expect ng lahat, yung Asia-Pacific Cooperation at Executive Meeting. So,
ito yung pinakaantabayanan. Kagaya ng mga pangyayari ng nakalipas na mga araw, medyo nagkakaroon ng banggaan yung ilang mga leader at yan yung inaantabayanan natin kung ano nga ba kahihinatnan dahil maaari itong magkaroon ng matinding impact dun sa mga bansa na kanilang pinanggalingan, kagaya ng China at ng Canada. So yan ang mga kahalintulad ng mga aktibidad na binabantayan natin, lalo na yung event o mga pampinali ng mga aktibidad ng Pangulong Bongbong Marcos na magaganap naman bukas, araw ng Sabado, bago bumalik dito sa ating bansa. Dahil kinukumpleto nga ng Department of Trade and Industry yung report tuwing may biyahe ang Pangulo, at ito rin yung inaabangan natin kung ano ang laki ng investment na nakalap nila habang nasa Thailand ang Pangulo, at kung ano yung iba pang mga aasahan sa naturang aktibidad. Bombo Gerald? Oo. So hindi talaga maintindihan din, Bombo Dennis, kahit iparinig natin yung part ng mga itong speech ng mga leaders na yan. Pero itong napansin ko lang, Bombo Dennis, sa pagdalo ng Pangulong Marcos dyan sa summit, lahat ng mga world leaders nakasuot. Pero siya talagang nakabarong Tagalog, Bombo Dennis, ano? Yan, totoo yan. Kahit nga doon sa Asia o yung ASEAN Summit, Bombo Gerald, talagang kumbaga ang terminong ginagamit parang ipinagmamalaki. Ika nga, yung barong Tagalog na paborito din naman talaga ng Pangulo. Kahit dito sa mga local events ay mapapansin mo naka short sleeve na barong o kaya naman ay long sleeve na barong. Pipili ka na lang kung anong klaseng barong yung talagang suited para dito kay Pangulo. At magkaminsan, syempre, nagsusuot din naman siya noong Amerikana na tinatawag natin, yung suit. Pero commonly, makikita natin siya regular na mga aktibidad. Kahit sa Palasyo Malacanang, nakikita namin siya naka-short sleeve na barong Tagalog, at yan ay normal na tanawin. Kahit nga nung panahon ng kampanya, pag may mga aakyat siya ng entablado, yun, nagbabarong siya. Yan yung pinaka-formal na nakagawiang gamitin ng Pangulong Bongbong Marcos. Talagang proud na Pinoy, Bombo Dennis. Anyway, siguro mamaya abangan pa natin dahil mayroon pa yatang dadaluhang mga meeting din itong Pangulong Marcos, Bombo Dennis. Tama yan. At hanggang alas 4 ng hapon, may mga sunod-sunod pa itong aktibidad. Siguro tatagal ito mga bandang alauna, alas 2. And then later on, may 3 pang event na abangan hanggang mamayang hapon. So, antabay tayo mga kabombo, mga Kastar Nation, para dito sa mga update sa Asia Pacific Cooperation Summit na nagpapatuloy pa rin sa Thailand. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. ¡Viva! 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 ¡Señor Santo Niño! Basta Radio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva Señor Santo Niño! Viva Señor Santo Niño! Viva Señor Santo Niño! Bombo International News. Nagpakawala na naman ang North Korea. Sa pagkakataong ito ay isang suspected intercontinental ballistic missile o ICBM. Ayon yan sa kumpirmasyon ng South Korea. Isang araw ito matapos ang inilunsad na mas maliit na missile at babala ng North Korea sa mas matindi pang military responses sa pagpapalakas ng Amerika sa regional security presence nito. Kinumpirma din ng Japan Coast Guard ang naturang aktibidad ng North Korea. Ayon sa Defense Ministry ng South Korea na ang intercontinental ballistic missile na ito ang siyang longest range weapon at idinisenyo na may kapasidad na mag-carry ng isang nuclear warhead na kayang umabot pa sa lokasyon sa continental ng United States. Una nga rito, nagpakawala ang North Korea ng isang short-range ballistic missile malapit dun sa South Korea, kasunod na rin ng trilateral summit sa pagitan ng Amerika, South Korea at Japan.
Samantala, maki-update tayo kaugnay pa rin dito sa pagpapalakas daw sa climate resilient practices ng Pilipinas sa agriculture. Itong malaking tulong naman para mas magiging matatag ang regional food security at itong compliance ng Pilipinas sa International Convention and Standards of Training, Certification and Watchkeeping for Seafarers. Muling tinalakay naman ng House panel. Nasa Kamara si Bombo Annalise Soberano. Naniniwala si Agri Party List Representative Wilbert Lee na ang pagpapalakas sa climate resilient practices ng Pilipinas agrikultura ay makakatulong para mapatatag pa ang regional food security. Reaksyon ito ng mambabata sa naging mensahe ni Pangulong Bongbong Marcos sa ASEAN Summit sa Cambodia, kung saan nananawagan ito sa mga world leaders na palakasin ang food security sa East Asian region. Ayon kay Representative Lee, panahon na rin na palakasin ng Department of Agriculture ang Adaptation and Mitigation Initiative in Agriculture o ang AMIA at ang Systems-Wide Climate Change Office o ang DASWCCO at paigtingin ang implementasyon ng Climate Resilient Agriculture. Ipinunto ng mambabatas na ang Agriculture and Adaptation and Mitigation Initiative in Agriculture at ang Systems-Wide Climate Change Office ay dapat mabigyan ng sapat na legislative and budgetary support para tulungan ang community-level research and development interventions, partikular sa 17 pilot sites sa nasabing programa. Sinabi pa ni Lee, kung nais maging matagumpay ang programa, kailangan masiguro na mayroong sapat na kagamitan, kaalaman at kakayahan. Banggit pa ni Lee, batay sa Department of Agriculture na nagpapakita na mayroon ng ebidensya ng on-field adoption ng climate resilient agriculture na mga gawi ng mga maliliit na magsasaka sa aquaculture system, livestock system, vegetable production, integrated farming system at mais at palay. Sinabi rin ng mababatas na ayon sa Department of Agriculture, ang climate change at variability ay tinatayang gagastos sa ekonomiya ng Pilipinas ng humigit kumulang 26 billion pesos taon-taon pagsapit ng 2050. Pagbibigay din pa ng mambabatas na para sa kapakanan ng lahat at maging sa mga susunod na henerasyon, dapat nang kumilos at kaagad tugunan ang pagbabago ng klima. Samantala, muling tinalakay ng House Committee on Overseas Workers Affairs ang compliance ng Pilipinas sa International Convention on Standards of Training, Certification and Watchkeeping o Keeping for Seafarers. Ito ay may kaugnayan sa plano ng European Union na iban ang mga Pinoy seafarers. Ayon kay Kabayan Party List Representative Ron Salo, siyam na panukala para sa Magna Carta ng Filipino Seafarers ang patuloy na tinatalakay ng kanyang komite. Umaasa si Salo na sa ilalim ng kanyang pamumuno, maisa sa batas na ang mga nasabing panukala. Pakinggan natin si Kabayan Party List Representative Ron Salo. Requires such certification, but they also mentioned about the possible contagion that the non-recognition by EU member states to the certificate issued by the Philippine government will ensue. Second is the Department of Foreign Affairs, where Undersecretary Eduardo de Vega mentioned that the role of the DFA in this issue is primarily to support Marina and CHED by facilitating the discussions with the EMSA. He mentioned that the DFA is closely coordinating with its foreign service posts in EU member states, particularly Brussels and other host countries that employ large number of Filipino seafarers in monitoring developments at the regional level and formulating strategies in response, including bilateral solutions and coordination with the International Maritime Organization. We also heard the Marina, represented by Mr. Samuel Batalla, the officer in charge of the Marina STCW office, where he mentioned several salient points. Yan ang pahayag ni Representative Ron Salo. Bombo Annalise Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio. Boom! Sa iba namang mga balita, nasa humigit kumulang 15.6 billion pesos ang halaga ng mahigit 31 milyong doses ng mga bakuna kontra COVID-19 ang nasayang ayon sa Department of Health. Ito ay katumbas ng 12% ng 250.38 million doses na natanggap at binili ng gobyerno. Inihayag naman ni Senator Pia Cayetano na siyang sponsor ng panukalang pondo para sa 2023 na sa dahilan ng pagkasayang ng mga bakuna. Isang dahilan dito
dito ng expiration o pagpaso ng mga bakuna ay dahil ilan sa mga COVAX na funded vaccines na natanggap ay mayroon lamang kaunting lifespan. Mayroon ding mga bakuna na nasira dahil yan sa natural disasters, hindi angkop na temperatura at underdosing. Ipinunto naman ni Senator Risa Ontiveros na may mga naitala ring nasayang na bakuna noong buwan ng Agosto na nasa 20.66 milyon o katumbas niya ng 8.42% ng mga biniling bakuna. Nilinaw naman ni Senator Cayetano na nagsagawa ng complete inventory at doon natuklasan ang mga bakuna na nakaimbak sa kaduluduluhan pang mga bahagi ng warehouses. Subalit sa ngayon anya ay mas accurate na ang kanilang inventory. Sa itinakda kasi ng World Health Organization, nasa 10% lamang dapat ang threshold para sa vaccine wastage. Subalit natuklasan ng WHO na nasa mga bansang low income, middle income at high income ay lumobo pa sa 30% ang mga COVID-19 vaccines na nasayang. Samantala, abangan po mamaya dahil ang Securities and Exchange Commission may babala dito pa rin sa crypto. Ano yung pagnenegosyo at may report si Bombo Marlene Padierno. Nagbabala ang Securities and Exchange Commission sa publiko hinggil sa pag-i-invest sa cryptocurrency at crypto-geeks. Sa gitna ito ng talamak na investing scams ngayon na talagang maraming naiengganyo at nabibiktima sa bansa. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Philippines kay Atty. Oliver Leonardo, ang Director ng Enforcement and Investor Protection Department ng nasabing kagawaran, ay ipinaliwanag niya na bagamat magkaiba ang cryptocurrency at crypto-geeks, ay kinakailangan pa rin anya na mag-ingat ang taong bayan dito. Aniya, ang CryptoGeeks ay isang uri ng trading service provider na hindi rehistrado sa bansa upang magsolicit ng investments sa mga bibiktimahin nito. Sa ulat ng Securities and Exchange Commission, ito raw ay nag-o-offer ng investment option sa publiko sa pamamagitan ng social media at website nito kung saan naman ito mag-solicit ng investments sa mga may hihikayat ito ng pera na nagkakahalaga sa 590 pesos na mayroon umanong 100% passive earnings sa loob lamang ng 90 araw. Bukod dito ay sinasabing makakatanggap pa ng 5% referral fee bilang award ang mga investors dito na makakapanghikayat din ng iba pang individual na mag-invest pa rito. Ito na ay isang uri ng kumpanya na nababanggit natin na hindi po otorisado na kumuha ng investment sa publiko. Meron daw po silang mga platform na kung saan pwede kayong mag-invest. Ginagamit po yung mga pangalan na ganitong CryptoGeeks, pero hindi po sila authorized. So, na-issuean po natin ng advisor. Samantala, hindi tulad ng CryptoGeeks ay ipinaliwanag naman ni Atty. Leonardo ang panganib ng cryptocurrency. Aniya, bagamat hindi pa raw ito ay pinagbabawal sa Pilipinas, ay patuloy pa rin nilang pinag-iingat dito ang publiko dahil sa mga banta pa rin na maaaring idulot ito dahil sa walang kasiguraduhan at pabago-bagong presyo nito. Dito ay binigyang diin ng opisyal na dapat maintindihan ng taong bayan kung anong klaseng asset kung saan sila mag-i-invest at kung nais man aniya ng isang individual na mag-invest sa ganitong uri ng asset ay dapat daw muna natiyakin itong mag-open lamang ng account sa mga lisensyado lamang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Yung mga cryptocurrency naman, ito isang uri ng asset. Sa ngayon, hindi pinagbabawal ng gobyerno, ngunit mataas ang panganib dito o yung tinatawag na risks. Dapat po naiintindihan natin kung ano pong klase ng isang asset na ito. Wala pong guarantee at pabago-bago po ang presyo. At kung tayo mo naman po ay mag-invest sa ganitong uri ng asset, kailangan mag-open po tayo ng account sa mga lisensyado lang na tinatawag na Virtual Asset Service Provider sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Yun po yung mga authorized na
solicit ng investments dito sa mga cryptocurrency. Pero pinapayo natin ang publiko na sa anumang uri ng investment dapat po pinag-aaralan natin, naintindihan natin, magsagawa po tayo ng sariling pananaliksik. Yon, yung tinatawag na due diligence. Do your own research. Yan ang tinigin ni Attorney Oliver Leonardo, ang Director ng Enforcement and Investor Protection Department ng Securities and Exchange Commission. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala, yung tinatawag na Nueva Vizcaya Tienda in Manila bukas na sa publiko. Mga mamimili iba't ibang naging pahayag kaugnay sa murang halagang mga produkto. Alamin natin yan sa pagbabalita ni Bombo JC Galvez. That's right, Bombo Ever. Samot-sari ang naging pahayag na ilang mga mamimili kaugnay sa programa ng lokal na pamahalaan ng Maynila. Gayun din ng Nueva Vizcaya LGU sa inilatag ng mga murang produkto rito sa kartilya ng Katipunan na kung saan ay bukas sa publiko hanggang mamayang hapon. Sa panayam ng Bombo Radio kay Mang Gaylord, tubong Nueva Vizcaya, simula kahapon ng kanyang pagtitinda ay malakas daw ang naging bentahan nila. Ang mga produkto na kanyang binibenta ay suha, gayon din ang bunga ng ratan. Pakinggan natin ang bahagi ng payag ni Mang Gaylord na Bisamis. Bunga po ng ratan, tawag po sa amin lito. Tapos luya po. Tapos kalabasa. Tapos ito na pong kasi paubos na po yung tinda ko dahil mabili po ngayong araw eh. Itong suha. Napaubos na lang po yung mga tinda namin para makauwi na rin po kami. Sinagot po ng mayor natin na si ang pangalan ni Mayora. Mayor Hani. Bali sila yung nakipag-connect yung sila Governor Padilla. Governor namin sa Nueva Vizcaya si Carlos Padilla. Siya po yung nakipag-connect po dito para makarating po kami dito. Maayos naman sir. Malakas naman po. Paubos na nga po. Yan ang bahagi ng payag ni Mang Gaylord na Bisamis, nagtitinda na kung saan ay tubong Nueva Vizcaya. Samantala ay naman kay Nanay Beth, sa supermarket daw talaga siya namimili ng produkto, lalo na ito ay mas convenient para sa kanya. Natsyempohan lang daw umano ito ni Nanay Beth, kaya naman sinamantala niya na ang pagbili ng mga gulay dahil mas mura rito. Pakinggan pa natin ang bahagi ng payag ni Nanay Beth sa panayam pa rin ng Bombo Radio. Hindi ko na makuha kasi iba-iba yung pandoon eh. Iba naman yung dito kasi binibili ko to sa labas, ilang piraso lang, 10 pesos na eh. Ito 15, marami na. Tapos pagdating naman sa by kilo naman kasi sa supermarket eh. Na pagka depende kung ilang kilo yung naka-bundle, di ba? Kaya medyo sa tingin ko naman mas mura dito rin. Kasi direct from the farm na to eh. Yan ang bahagi ng payag ni Nanay Beth. Una rito ang mga binibenta mga kabombo ay may broccoli, lettuce, kalabasa, mga pinya, kamote, bunga ng ratan, luya, maging yung mga basket na gawa sa ratan ay meron din dito sa kartilya. Sa ibang part naman may mga nagtitinda din ng passion fruit, wine at mga nuts. Binuksan sa publiko ni Punong Lungsod Dr. Maria Sheila Hani Lacuna Pangan, kasama sila ikalawang Punong Lungsod John Marvin Yul Cervonieto at ng Gobernador ng Nueva Vizcaya ni si Carlos Padilla, ang Nueva Vizcaya Tienda sa kartilya ng Katipunan. Ito ay ayon sa pinirma nilang ugnayan sa pagitan ng Lungsod ng Maynila at Nueva Vizcaya para sa 2 araw na programang ito. Sa pamamagitan nito, ang mga kalidad at sariwang produkto mula sa Nueva Vizcaya ay mabibili sa abot kayang halaga simula kahapon hanggang ika-18 ng Nobyembre. Sa pamamagitan ng Nueva Vizcaya Tienda ay mas iiksi ang daraan ng proseso, kaya higit na mas mura ang mabibiling produkto mula rito. Para sa Bombo Network News. Yes, Bombo Gerald. Bombo JC, masusundan pa ba yan yung aktibidad na yun, itong pagtitinda dyan na Bombo JC? Sapagkat magandang balita ito, yun nga, mura lang yung mga bilihin dyan na Bombo JC. Bombo Gerald, itong Nueva Vizcaya Tienda na dito sa kartilya ng Katipunan ay nagsimula yang kahapon na ika-17 ng Nobyembre at magtatapos mamayang hapon at wala pang anunsyo kung ito ba ay masusundan, Bombo Gerald. Okay, Bombo JC. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo!
DG, SB, give the SB combo quiz a try. Large coffee and classic donut. 99. Still, premium donut and large coffee. Hot or rice? Oh, large coffee and Bunwich. 140. Just Dunkin' yan, hot or rice choco. 120. Shokin. Premium and classic munchkins for 120. The SB combo quiz a try. See posters and print ads for details. Promo runs from August 19, 2022 to December 31, 2022. The DTI Fair Trade Permit number FTEB 147309 series of 2022. Bombo Sports News. Yung panukalang batas na maggagawad ng Filipino citizenship dito sa Philippine Basketball Association import na si Justin Brownlee na ihain na raw yan sa Senado. May buong detalye si Bombo Victor Liantino. Handa na nga ang Senado sa pagbibigay ng Filipino citizenship kay Gene King's power forward Justin Brownlee matapos maghain ni Senator Sonny Angara ng Senate Bill 1516 bilang counterpart yan ng House Bill 825 na nauna na ring lumusot sa unang pagbasa ng lower house ng Kongreso. Sinabi ni Angara na siya ring chairman ng Samahang Basketball ng Pilipinas na dadaan din ng panukalang batas sa Committee on Justice na pinapamunuan naman ni Senator Francis Tolentino. Gayong din sa plenaryo para sa talakayan hanggang sa umabot ito sa ikatlong pagbasa. Minamadali naman ng Congress at Senate na mapabilis ang naturalization process para kay Brownlee dahil na rin sa papalapit na 6th window ng Federasyon Internacional de Basketball o FIBA Basketball World Cup ASEAN Qualifiers. Nakatakda rin na aprobahan ng Kongreso sa final reading ang naturang House Bill 825 bago ang kanilang holiday break mula December 14 hanggang January 23, 2023. Para sa Bombo Network News, ito po si Bombo Victor Liantino nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! Bombo Entertainment News. Bombo Entertainment News. Pambato ng Pilipinas na si Celeste Cortesi handang-handa na raw para sa Miss Universe na gaganapin doon naman sa New Orleans doon sa Amerika. At may buong detalye si Bombo Alaysa Eclarinal. That's right, Bombo Gerald at Bombo Ever. Handang-handa na ang pambato ng Pilipinas na si Celeste Cortesi para tangkaing sungkitin ang corona para sa darating na Miss Universe 2022. Matinding mga training umano ang ginawa ng dalaga upang ihanda ang kanyang sarili para kumatawan sa Pilipinas sa gaganaping Miss Universe. Napakaganda ng itsura ni Miss Universe Philippines 2022 title holder sa isang manipis na strap na itim na damit na may mga manipis na detalye kasama ang mga sparkling drop na hika sa kanyang official headshot para sa pageant na inilabas ng Miss Universe Philippines organization. Si Cortesi ay isang Filipino-Italian model ay kinoronahan bilang Miss Universe Philippines sa pageant na ginanap noong Abril. Siya ay sasabak sa 71st Miss Universe pageant na nakatakda sa January 14 sa susunod na taon sa New Orleans, Louisiana, USA. Una rito, ang organization ng Miss Universe Philippines ay nag-anunsyong magsisimula na silang tumanggap ng mga aplikasyon regardless of civil status mula sa mga aspirants para sa kanilang 2023 pageant. At yan ang latest update. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Alaysa Eclarinal para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Oras sa buong kapuluan, 28 minuto, makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Time check was brought to you by Dunkin', pasalubong ng bayan. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Mga kabombo, Kastar Nation, ang Sydney sa Australia ang popular na dinarayo ng mga turista tuwing Disyembre. Isa dito ang Sydney Tower. Bagamat safe ito, hindi pwede dito ang mga may fear of heights dahil may taas ito na 820 feet. Tanaw mula sa Sydney Tower ang 360-degree view ng buong Sydney. Makikita din dito ang Harbour, Opera House at maging ang napakalayong Blue Mountains. Sa ating Christmas countdown, 37 days to go bago ang araw ng Pasko. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo. Yan ang kabuuan ng Bombo Network News Noontime Edition. Balikan lamang itong ating mga headlines. Malaking rollback sa presyo ng mga produktong petrolyo asahan sa susunod na linggo. Si Pangulong Marcos naman dumadalo ngayon sa nagpapatuloy na economic leaders meeting, pagbubukas mula sa pandemya, connectivity at pagbalanse sa kalagayan ng mga bansa, pangunahing mga paksa. Ito
Ito namang dagdag seguridad para sa pagbisita ni United States Vice President Kamala Harris sa Pilipinas. Handang ibigay yan ng Philippine National Police. Sa international news naman, North Korea nagpakawala na naman ng suspected intercontinental ballistic missile ayon yan sa South Korea. Ibang sports balita, panukalang batas na maggagawad ng Filipino citizenship sa PBA import na si Justin Brownlee na ihain na po sa Senado. Sa entertainment news naman, pambato ng Pilipinas na si Celeste Cortesi handang-handa na para sa Miss Universe 2022 na gaganapin yan sa New Orleans sa Amerika. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! Na nakaligad sa takna siningala sa 12. Balik diri sa pagpangalagad sang Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby sa aton sining mga kabombo sa dugang mga balita kag impormasyon. Atensyon sa tanan sining mga motorista, sa tanan sini iyang mga commuter, hilabi pa sa mga nagaopisina kag subong man naga-eskwela, naga-trabaho. Kaysa Lunes sa aton sining mga kabombo, inyo na sini iyang mabatyagan ang pagpugok pagid sang dalagan sang trapiko. Ining kasunod man sang payag sang Public Safety Transportation Management Office nga magasugod na sa Lunes ang experimentation dira sa may MacArthur Street sa distrito iya sang Haro. Pisar nga ti ini ang ginpatigayo na sang tinalikdan apang ti liwaton ini nga ipatuman sang Public Safety Transportation Management Office. Magluwas sina sa aton sini nga mga kabombo kung inyo man notisyaran sa inyo nga paglibot diri iya sa may downtown area, kung sa din makita ang aton sini karon nga mga merkado publiko, no? Ginatumod naton Iloilo Central Market, ang iban sini nga mga merkado publiko, amat-amat naman sini karon nga naga undergo sa redevelopment, katulad ng ginamang sa Haro Big Market, subong man ang lapas sa public market, ang Mandurriao Public Market. Isa ton sini nga mga kabombo ginbutangan ini sila sa temporary kiosks, no? Sa ton sini mga kabombo rason nga mayara sang patigayunon sini nga mga temporary road closure. Dugangan pagid sinati ang paggagawa sulod sa mga estudyante. Ini karon isa man sa dako nga pagpanghangkat sa bahin sa Public Safety Transportation Management Office sa pagdiliher sa dalagan sa trapiko. Dugangan pagid sini mga ongoing road constructions, ongoing sini nga mga drainage construction. Sa palibot sa syudad sa Iloilo, suma total ekspektaron naton nga by Monday may ara sa citywide traffic jam. No, sa aton sini nga mga kabombo, bangod sina aton sini nga pagkinggangutan ang head sa Public Safety Transportation Management Office kung bala may ara sila sa napreparar na nga mga plano agod iabisan pa paano mahagan-hagan ang pagpugok sa dalagan sa trapiko, hindi makatuga karon sa huol sa mga commuter, motorista, negosyante, subong man mga estudyante. Sa linya naton si Mr. Jack Kunlo. Sir Jack, si Bombo Chami ni live ikaw sa Bombo Anay sa udto. Maayong hapon gid, sir. Bombo Cham, maayong hapon, maayong ugto sa atong tagalamati sa Bombo Radio kag sa probinsya kag siyudad sa Manila. Alright, Sir Jack, kagay na sa Bombo Anay Big Time, ginkonfirmar nimo nga by Monday masugod ang experimentation dira sa may MacArthur Street sa distrito iya sang Haro. Nakita pagin naton ang pagtukod na karon, umpisa sa pagtukod sa temporary kiosk diri sa may Central Market kag subong man nakaumpisa na sa mga temporary kiosk, nasudlan na sa mga vendors naton sa mga public markets. Dugang pagin sini nga mga concern, mga ongoing road and drainage constructions. May plano na bala karon ang Public Safety Transportation Management Office bangod sa sining mga development man. May ara na bala sa plano, may kantanan sa pag-manage sa pagpugok sa dalagan sa trapiko ang imo sining talatapan, Sir Jack? Yes, Bombo Champ, no? Una ang aton Mandurriao area sa may Haro, sa may plaza area naton na Bombo Champ. Halin kahapon sa kaina nga improve na naton ang traffic flow dira, no?
Although nabutang kita sa madamo-damo nga mga personnel naton para nga ma-clearing kag pasaway naton no ang mga obstruct sa aton dalanon kag makontrol naton no ang mga nagadulong sa ilang mga estudyante sa eskwelahan dira sa may area sa Mandurriao Elementary School no. And Bombo Champ, ang ikaduha ang aton nga sa Buksuba magasugod man aton nga experimentation sa Monday no, Bombo Champ. So ini siya obrahon naton para nga ma-improve naton ang traffic flow dira sa may MacArthur sa Buksuba area, Bombo Champ. And then ang aton man nga Ilocos area Luna Lapas sa Bombo Champ diri sa tubang sang Nasyo kag West. May ara man kita gimbutang dira no nga mga deployment kag ginlimit anay naton ang nagalastorn dira sa area sang Ilocos kag Luna Street no, boundary sang aton Lapas kag Haro area, Bombo Champ. Ang iba naton yung mga area Bombo Champ no, ang mga ang markets naton Bombo Champ may routing kita ginobra sa Central Market daw so far do manageable man sa Bombo Champ. Kaya ginobra naton gin one way naton ang kung halin ka sa may Plaza Libertad pakadto ka sa Rizal sa Super Bombo Champ one way ina no ang imong agyan ang atubang sang University of Iloilo kon UI. Pero kung halin ka naman sa may Super, pakadto ikaw sa Plaza Libertad, Ortiz area, Port area, Bombo Champ, diri ka maagi sa likod, no? Diri sa may Maria Clara, Bombo Champ, lapos nimo sa Ortiz, o kung diri sa kilid man sang UI nga eskwelahan, Bombo Champ. Alright. Na-mentionar nimo ang deployment sang mga traffic enforcer naton so far. Sir Jack, bastante bala ang manpower sang traffic enforcer nga sa kadamuon sa mga dalanon nga dapat bantayan, pasulabihon, bangod man nga may mga ongoing project ina dira. May bastante bala nga manpower ang traffic management naton, Sir Jack? Bombo Champ, ang ginobra naton sa buong ginaugment naton ng mga iba naton nga mga division kag unit no. Ang assist naton Bombo Champ ginaugment naton because kaya hindi gid naton mabutangan tanan kay halos anong silahan ka request sa aton. Bombo Champ no, so ang mga personnel naton doon sakto na gid sa aton dalanon but because may mga eskwelahan nga request sa aton di man naton gid pwede maparayaan Bombo Champ no. So ginagmet naton Bombo Champ ang aton nga assist kagang SSD naton ang Special Service Division naton Bombo Champ para nga during rush hour lang Bombo Champ no, para nga malagas naton ang demand sang personnel nga kinahanglan para nga mas ma-direct naton maayo ang naton nga traffic sa syudad Bombo Champ. Alright. So ining pagpugok sang dalagan sa trapiko hindi malipod sa ibalo sang mga kabombo naton subong man sa imo Sir Jack ngati basta gani maipit ikaw sa pagpugok sa dalagan sa trapiko ang oras mausik gid. So may mga transactions nga posible ma-delay or hindi matigayon sa karon. Ano ang mga mambal nato nabi may ara sang plano nga para iyang at least kung may traffic in man hindi gid mo sina kalawig ang pagpugok sa traffic, may ara sang traffic management plan kumbaga ang PSTMO nga naplastar na regarding sa sining mga current development sa karon sa syudad sa Iloilo, sir. Sakto muna ang ginawa naton subong ang pag-implement nga unang sarong experimentation hanggang sa Mandurriao naton nga gina-zipper lane naton Bombo Champ no. Not much makikita subong nga ginaliwat ginaton naton traffic management plan. It's more on deployment plan naton Bombo Champ para mas mag-guide naton ang motorist Bombo Champ. Increase ang volume Bombo Champ plus may ara kita sa may mga drainage road rehabilitation sa mga areas diri sa city Bombo Champ plus ang pipeline repair no Bombo Champ. Although na ang sa Mandurriao nakuha na Bombo Champ no na agya na siya so that's why dako nga improvement man dira ang area. Gina fast track naton sila Bombo Champ ang ini nga mga repair para nga before tani month end no, before pagibag silod ang rush ang Christmas rush nato na Bombo Champ makuha na ini. But unfortunately may mga dalan pa nga bago pa man naging sugdan no sang water pipeline nga mga repair Bombo Champ. But ang yating ana mo nining mga critical area na hopefully by next week na kay nabuhusan naman nila Bombo Champ, so hopefully next week matapos na ini Bombo Champ or magya na siya Bombo Champ. Updated man ang PSTMO sa mga ongoing projects. Namin ko
gina-update man bala kamo sa Department of Public Works and Highways, for example, sa bahin karon niya sa Iloilo City District Engineering Office, kag sa iban pagid sini nga mga ahensya abi sa gobyerno or katulad sa Metro Pacific Iloilo Waters nga sa amo sini iyang area may construction kami dira, amo ni siya kalawig by amo sini nga date matapos na ina, mga kasubong sini nga details. Sir Jack, gina-update man bala kamo? Yes, babasap may ara na sila nga mga communication sa aton kag special kita meeting prior sa implementation ng ilang mga projects. Pambutsamp ang aton nang daan kung makita naton nga dugay kakatenga amo na nga katawag kag sila sa ila na nag-request nga kung pwede fast track babutsamp sa ini nga mga repair babutsamp na kung makita naton nga medyo delay gid ang pagubra. But with regard siya sa pag-inform sa aton nga ini nga mga area may mga upcoming projects, yes, may ara babutsamp ang kritikalan na termi babutsamp during na sa pag-implement ng project babutsamp, no. So muna no ang delay gid ang atong ginalikawan sa karsada ang ginaobra kag drainage sa babutsamp. Okay. Subject base ang deployment sa kasakuon damo sang gina-attender sini iyang mga dalanon, kalabanan sini mga mayor nga dalanon gina-attender aton sini mga traffic enforcer, base kon mangin sablag ini sa pagpatuman sang mga ordinansa just like abi sa pagpangdakop sa mga violators sa aton sini nga traffic ordinances, Mr. Kunlo, sir. Bumutsa pa muna, no? May ara kita lang patrol nga ang dedicated lang sa pagpandakop pa bumutsa at kung isa ginagamit ginaanay naton dito sa pag-manage sa aton dalan. Kay priority naton ang pag-manage sa dalan. But sa mga areas nga kung diin medyo congested gina bumutsa, ginadungan na muna, no? May team na conduct sang traffic management kag may ara man kita sang apprehension team na bumutsa kita pinagid kong damo sa mga obstruction kag illegal parking sa inaang area bumutsa. That's why ang access ginapod na kita aton bumutsa kag ang aton nga SSD para nga mas damo atong tao sa area, so mas damo ang naga-upod dungan clearing kag at the same time traffic management sa bumutsa. Okay. Speaking naman sa Christmas rush, Sir Jack, hindi man lipod sa ibalo sa mga kabombo naton ngati gapadulong iya ang kadamaan sa aton sini nga mga kabombo sa downtown area kag ini ginaangot ko man sa pagpatigayon naton sa clearing operations. May ara pa bala kita sa lauman nga ginpanugutan ang syudad sa Iloilo nga makabaligya sa mga sidewalk naton, Mr. Kunlo, sir? Bumutsa sa subong wala pa, no? Bumutsa, but normally December prior sa COVID, bumutsa naghatag kita sa ligwa sa aton mga vendors, but sa subong wala pa kita bumutsa naghatag, no, ligwa bumutsa because ang aton Christmas rush ang itan aton na bumutsa nga siguro next week masugod ta bumutsa na batsagan na naton ang increase gid sa vehicle nga nakita naton bumutsa na nagasulod sa aton syudad no very notable gid. So ang itan amo ning ligad gin discuss naton na bumutsa nga basi ma-early ang Christmas rush nga mabatsagan naton because nga dugay way kita ka celebrate ang Christmas. Yes. So that is why nga nakita na batsagan na actually bumutsa pang increase ang volume sang salakyan nagasulod sa aton syudad. So next week hasta sa mag-December bumutsa, expect na every rush hour medyo heavy kita sa mga areas na kundi damo sang mga establishment bumutsa and during hapon rush hour sa mga areas kundi gapa-exit, no, kung manotice mo bumutsa mga dalan nga gapa-exit sa aton syudad dira ang kalabanan nga congest kay damo nga ang hindi man taga diri nga nagakagto sa aton syudad bumutsa then pagkahapon gabalik bumutsa. Kagti, ang iban nga daan, subject, temprano na release sila Christmas bonus mo, mangumpragi na diyan sa syudad? Speaking of Christmas bonus, Bombochamp, yes, na-release na. Bombochamp, so that is why nga gina-expect natin sini nga weekend next week, Bombochamp, no, medyo madamo-damogid, no? So, gina na mo ini nga weekend, buwas nga ni Bombochamp, medyo ma-increase ang foot traffic sa mga malls sa Bombochamp, kaya na-release na, no, kadamaan sa gobyerno, Bombochamp, no, yes. Atong pagkabalo. So, nabato na nila ang mga namon Bombochamp ang mga bonus sa Bombochamp. So gina-expect natin medyo madamo-damo sang tawo nga mga kadto ini nga weekend sa atong syudad Bombochamp. Ginalauman man naton nga bisan weekend, Sir Jack, may tsansa nga magpugok dalagan sa trapiko within the city proper area.
weekend Bombo Chap manageable. So, although may increase na siya, pero medyo manageable siya kung basta Sabado o Domingo Bombo Chap. Alright. Sige. Sir Jack, thank you so much for your time. Kag sa pagpathagman siguro, hatagan ko man sa iyong kay gayunan, nga makapalabot ikaw sa imo sining minsay man o kung pag-insyende sa bahin sa aton sino mga commuter, mga motorista, mga negosyante, mga empleyado, kag estudyante, Mr. Kunlo, sir? Yes, Bombo Chap, no, sa aton tumuloyo, pangayig kami sa mataas na pagpasensya na kung nagabiyahe kita, kag kooperasyon naton sa dalan na Bombo Chap. No? Rest assured, nga ara kami, nga mag-tingwa, nga mapadasig ang pagbiyahe naton dito sa siyudad sa Iloilo, Bombo Chap. So, ang amo na pangayo, respetuhon na naton, kag mag-cooperar sa mga enforcer naton sa dalan, Bombo Chap. Alright. Saliwat, thank you so much. Good afternoon, Mr. Kunlo, sir. Bombo Chap, salamat gid kag may hapon niwat. Deriwavit si Mr. Jack Kunlo, ang head sa Public Safety Transportation and Management Office. So gina-utilize sa karon sa PSTMO ang pila ka mga unit under sa nasambitan sining opisina agod iyang mag-deliher sa dalagan sa trapiko, magbulig sa pag-manage sa pagpugok sa dalagan sa trapiko. At the same time, ongoing man ang clearing operations para iyang makabuhin-buhin sa mga obstruction sa dalanon naton. Kaya mo gining isa sa mga crucial man, no? Nga mga hilikoton ang paghawan sa aton sini nga dalan. Nga daan sa subong sini nga mga panyimpo, no? Amat-amat, hindi nga amat-amat daw kasubong nga nagbalik na kitas normal. 5 days na ang klase sa mga estudyante, face-to-face. Ginhalog-halogan naman ang restrictions. Nagapasulod pa ang Christmas rush. So, ang volume sang tao, ang volume sang salakyan, lauman gid naton diri iya sa syudad sang Iloilo. Ang sitwasyon sa mga mayor nga dalanon na daan subong naton bangod man sa mga ongoing projects, drainage project, road project, redevelopment sa aton sini nga mga merkado, nga kung sa diinti diri sa may Central Market, temporaryo nga ginseradong isa ka lane sang Rizal kag Guangco para nga tukuran sang mga temporary kiosks. May extension pa sa Maria Clara area. May ginpatindog naman nga mga beam dito para nga magaserbi iyang temporary kiosk sa mga vendors. Amo man sa Mandurriao. Sa Mandurriao, gindugangan pagid sa construction sa drainage. May ara pa kita sang palabuton sining experimentation. Kag ining experimentation banwa, ang tinutuyo sini hindi nga papubukon magpugok pagid na dalagan sa trapiko kundi to ease or to decongest sa aton sini nga mga kabombo. Pero nagpaandam na ang Public Safety Transportation Management Office nga bangod sining adjustments makatuga sa gyapon sa pagpugok sa dalagan sa trapiko. Ang mga main concern sa Public Safety Transportation Management Office amo ang mga malapit sa eskwelahan, dalan sa tubang sa eskwelahan, malapit sa eskwelahan, kiti sa tiyempo iya sang rush hour, sa aga, masulod ang mga estudyante, untong adlaw, tigpalanyaga, kag ang dismissal sa hapon. Amo sina ang tiyempo nga nagapugok ang dalagan sa trapiko, bangod man sa pagginuwa sa mga estudyante. Dugangan pagin sang faktor nga may mga temporary road closure. That is why nga as early as today, gina-plastar naton ini para nga mangin informed ang aton sini iya nga mga motorista, estudyante, negosyante kag mga
empleyado para nga may by Monday mapreparahan sini nila nga tingwaan nga makabugtaw sa nga agapa nga matawhay pa ang dalanon sini naton na mga kasubong sini nga hilikuton nga hindi na sila iya makakontribute, maka luwas sila sa traffic jam or traffic congestion. Kay kung lang tawon naton, daw kasubong na niya apektado ang bilog sini nga syudad sa Iloilo. Kaysa tagsa sini ka distrito, under development ang merkado. Oh. Tinagapangayo man sa pag-insinde diri ang Public Safety Transportation Management Office. Kag kung lang tawon natong sitwasyon, hindi man ini sila iya nga mga superman o kon mga magikiro nga with a snap of a finger, no? Sa aton sini nga mga tagpalamati or sa snap sa ila sini nga mga fingers, duwa tudlo na mag-snap ka mo. Kung finger lang tumubot samti, hindi ka man ka-snap na. Oh. Karon kigan ka sang professor mo sa English 101. Oh. Anyway, tiyan mo sinamanwa, nagaayo sang pag-insindi ang pamunuan sa Public Safety Transportation Management Office. Ang isa sa mga nagapalala malang sa problema ang pagkay-responsable sa mga natungdan sa sining mga konstruksyon. No? Ano na namin ibumod sa mga pagkay-responsable? Bisan hindi na naton pagtumuron, may mga ongoing construction subong nga ginkot-kutan tapos pinabayan. Ti isa man ina sa faktor nga nagapugok ang dalagan sa trapiko. Ano pagid? Ining mga illegal parking kag ang mga illegal structure. Oh. Ti ginahimo man sang tanan sa PSTMO para iyang mapaganagan ang pagpugok sa dalagan sa trapiko sa aton sini nga mga kabumbo. Kag kita nga mga motorista siguro himon ta man ang aton sini nga bahin magkooperar kita. Kooperar kita in the sense nga sundo nato ng mga traffic ordinances. Kung ang area na hindi pwede parkingan, hindi na magparking eh. Hindi ba? Kay sa mga kasubong sinang gamay nga bagay, dako na namang inipikto, agod iya nga malikawanta ang heavy traffic congestion. Oras, 52 minutos na kaligad sa takna sininga. Las 12. Sa aton sininga pagpanumbalik banwa, ano sistema, ano plastada sininga taklob sang drainage dira sa may area sa Mandurriao na humana ni pero naguba naman. Ay kinalain sa ungka flyover na humana guba pa. Ano sistema no plastada man balikan ta na bala kay gakangawa diri karon ang mga pumuluyo sa aton sin makabumbo kay basi kun madisgrasya sa da. Balikan tayo ni matapos sa pila ka-importante nga mga panumdum. Kabombo, nagapalibog ka bala kung ano nga regalo ang imo ihatag sa imo ihado kag ihada? Hindi kinahanglan nga mahal, basta makahulugan lamang kag mapuslanon para sa imo hatagan. Yari ang pila ka mga ideya sa pagpili sang regalo. Kung masarangan, mahimo mo nga ihatag kung ano mismo ang ila ginapangayo, bangod patod nga magustuhan nila ang imo regalo. Mahimo mo man nga mahatag kung ano ang ila kinahanglan, kaangay abisang school supplies, kag iban pa kung sila ang naga-eskwela. Mapuslanon gid kung ang imo regalo, sarang nila masuksok kaangay sang bayo, pantalon ukon sapatos. Pukawa man ang ila interes sa pagtuon kag sa pagpalapad sang ilang mga kinaadman pinaagi sa pagregalo sa ila sang mga libro. Sorpresahan man sila pinaagi sa paghatag sang regalo nga sa ulihi marealisar nila kinahanglanon gid gali nila. Ang Pasko wala ginatakos sa bilis sang regalo kundi sa kahulugan sini kung sa diin makatuon kita nga mangin maalwan kag mapinasalamaton sa mga grasya nga aton mabaton. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas kag #1 radio network in the country. Basta Radio Bombo. Help is available.
Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Pila ka mga warning signs ang makabulig sa imo agud matetermina kung ang imo nga kilala. Himata mo man o kung abyan ang mayara sang ginatuyo nga pag-utas ang iyang kabuhi, ilabi na kung ang pangginawi sini ang hindi kinaandan. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Nagapangita kabalas ang tourist spot sa Iloilo City nga perfect para sa imo pamilya kagabihan nga mag-hangout. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o NCCA haligi ng Dangal Awards. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ilang nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Ang leptospirosis ang tugas ang bacterium nga ginatawag nga Leptospira interrogans. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata, nagasakit ang ulo, nagayellow ang supa tig mata, hindi na magduha-duha kag magpakonsulta bangod pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang kainit sang tubig ang nagapanalupsop sa painful abdominal muscle spasms. Ang pag-inom sang alabaab nga tubig naga-increase ang imong body temperature kag sang imong metabolic rate. Ini nga increase sa metabolic rate ang nagabulig sa pagtunaw sang calories nga effective gid para sa mga nagapaniwang o kon nagabuhin sang bugata. Kalabanan sa aton ang wala na ginahatagan sang importansya ang paghusay sang buhok, ilabi na kun sako kita sa sulod sang isa ka adlaw. Apang suno sa pagtuon, ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Naeksperyensyahan mo na bala nga maghinulsol bangod sa imo sala nga desisyon? Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, bugana ini sa protein, carbohydrate. Ito sang haro, salamat kid sa mga nagpalabot diri sang information. MacArthur Drive sa distrito sang haro dira sa may Tabuk Suba. Anyway, sa aton sini nga mga kabombo, i-check ba naton bala si Bombo Peter Jan Bayaska kay ang mga pumuluyo, motorista dira sa may distrito ya sa Mandurriao nagakangawa kay mayo lang kon matalupangdan nila kung maggabi na bikaron base kung may mag tripowens naman dira sa naguba sining taklob sang do manhole o sang drainage.
sa aton sini nga mga kabombo. Tido bag-o pa man nga naguba na dayon now. I-check tabi si Bombo PJB. PJB Master sa report please kamen. Subong sa pinakalites pre Bombo Champ yung inspection no sa City Engineers Office naton. Katro kay Engineer Salvador Pedrogosa ining ginareklamo diri nga masamit sa gamay nga pagpapaiya sa ulan Bombo Champ. Nagatuga iya sa muol sang sitwasyon sa blagan niya sa trapiko. Taga paglabay dira sa mga motorista naton dira along sa may area gid sang top north area pasulod gid bala dira sa may festive walk nga natumod nga dalan nga sakop man sa iya sang Mega Waldre iya sa karon. Ang sitwasyon dira bay sa pinakalites sa pag-okularo malagiya kang hapon Bombo Champ naga awas tugtog iya sa ibabaw iya sang gutter ang tubig sa tagsa iya kabagato pa yang ulan kag dira lang ga supot bala ka ginahibalo pa kung may best nga sige ang pagtubig niya nga bisan way sing ulan kung bala ining nagatubig dira kung nagahalin diri sa pila ka mga dalagko mga building dira nga dira nagadirekta ang ining tubig kay masamit sa reklamo sa pila dira ka mga nag-occupy o kuning mga pila ka mga restaurant nga malapit dira sa area nga apektado diri Bombo Champ kado may ara nga bala mapanimuan nga do halin iya sa sulod sang drainage gid mo na subong isa kay na konfirmar nila diri kung ano ang sitwasyon aside sina kay ang dalan nga nami na tani nga simentado pakadto dira sa area sang stoplight kag sa intersection kag corner nga malapit dira way pakadto sa may area sang pagwa dira sa area sa top north kung magpadulong ka dira sa may intersection sang diversion road. So dira makit-an nga may mga buho Bombo Champ ang ining dalan kay bagod sa pagtedal sa tubig kag sa dalayon bla nga pagilog sang mga aguma sa masalakyan so nagaamat-amat sa pudpod ning semento kag nagaresulta nga dong nagara-approve siya ang sitwasyon kag may porsyon dira nga nagadalom nga dira masami nagabulasot ang pila ka mga duwa nga guma bla nga mga motorsiklo naton taga mo nang masami nga may nagakalatumba dira nga motorsiklo kay bukod ka kung hindi mo ma-manage ang pag-uyat sa manibila so kakalatumba ka kay siyempre natural kung naguna ang panguna sang guma mo do nagatuwad ka bla kay may best do nagatumbo ka kung malabay ka dira sa ng porsyon iya sang dalan nga guba diri Bombo Champ so mo na isa ka ginareklamo gid sang kalabanan dira nga mga motorista kung may tubig kag medyo malubog siya at hindi mo mantisipar nga may porsyon sang buho inang area. Amo na karon iga pa inspeksyon dira sang City Engineers Office naton tro sa pagpalabot man diri kay Engineer Salvador Pedrogosa Bombo Champ kag aside sina na-observe naton sa separado pag pag-check ta diri sa mga dalanonta tama taw man kadamo nagig Bombo Champ sang daw mga manhole bla o kuning takop sa drainage naton nga nagkalausmod tapos ang iban nga mga takop dinhi daw ga serbi nga saraan niya ang asalsalon nagakaladula tag iban niya ti nagkalawasak na diri particular sa area sang Haro diri sa may city proper area portion diri nga sakop sang lapas area do haloson lang in general sa kabilugan hasta diri sa may coastal road sa mga damo sa Budiga dabla Bombo Champ dira masami naton nakitaan nga tuman ka delikado nagig nga nagaresulta ti bag-uni tanan na pangkayo ang ining mga box culvert nga mga drainage naton pero kay bangod nga daw palpak o kung ma-consider tabala nga hindi maayo ang pag obra so mo na kung paano nagaresulta diri kasang pagkagabok kag pagkalusbot labi na gid kon tiyugan sa mga guma iya sa masalakyan kag labi na gid sa madalagko ni bala nga dira sa mga budiga nga sakop so diri nato makita masami nga damo sa mga lusbot iya nga mga drainage ka manhole naton Bombo Champ. Sa kabayan nila no sa paglabota kung nanong sabat sa City Engineers Office naton yari si Engineer Salvador Pedrogosa sa mga tumaringutan Bombo Champ. Tabi sang barangay po ang top north kad pasulod ki sa Mega World left and right no and through to pakadto sa hospital ipa-check ko subong kung DNG man naga ang tubig buho na da ang buho na da sa drainage nga no kung kay sin og man na da ang ang drainage na nabilong no so may portion dara engineer nga daw kadelikado blang luwas ko may tubig hindi bumabalaan nga may ara kaliya daw buho ang portion sa dalan da blang kay daw wising connection ang drainage dra daw kung baga daw
may posibilidad kasi bala may kapol ang drainage so kung nag-clog ina siya dira. Oh, sige bumbo PGD palantaw na subong adlaw no kun na ano ng sistema sa buo no kun yan sa barangay or otherwise no. Protekta na lang ang ownership sa buo natungdan. So, engineer na observe man nga may maporson sa mga dala naton nga daw damo sa mga open ang mga takop sa manhole ta. Correct nga sa buong PGB sa may deligad na masimana na maging tabunan kami sa may portion sa Quezon Street sa city proper no bali ang mga manhole bala nga yes hindi pa tabulate sa mga project inobra still siya no. So masubo nga balita kay do ginapangawat bala sa mga mautod ta so ginatabunan na lang naman ginasimintuhan na lang naman pero pwede man gyapon ma-open. So amo na lang isa ka ba concern naton nga daw ang takop niya nga daw may steel ang palibot sini. Kung ang steel gadya ni engineer ang iya takop bala na nga masamit kung magabok siya so go smooth no malapak sa masabi sa salakyan sa guma. Actually hindi na gani kalabot yung isa nga magabok pa siya ginakawat kaya bumbo PGB mo na masubo na. So nag-appeal gani kami tani no sa more vigilance sa barangay bla. Na kung pwede monitoron ganyan sa mga areas nga may mga amo sina ng manhole covers sa salon ibantayan gid no kay para malayo sa aksidente bala. Angay ni sa mga nagapangawat ta sila dang himuon nga cover sang manhole. Tamo gani. Araw-araw pa. Tining ginapakita naton subong duway maniging kawat todo nabuka niya ang simento nga cover, master? Hindi nga nabuka sa daw sumalop sa Balabumbutsam. Nagsalop sa tapos ang inagyan ka taksi to bagulang lubyok man no? Ang takop sa manhole kun dito may breast na siya sa palibot sa salon man. Kaya mo na siya nagbinyar. Tapos ang sa sulod yung sinabumtsam, siminto nga damol, pagkatapos na may nagalapos sa sabla nga daw dira nga suukan mo kung mag-declag ka sa drainage, angot mo ng bara, kag alsahon pagkato sa babaw. Tido madala na siya. Madala na, labi na kung mga tao gabululig, datang 3 or 4 kabilog, amat-amat mo pasaka, ang takop, ang natabo na, ang daw bridge siya na sa Gapa Square, palibot, tapos daw nakasangit siya sa Gapa Square nga drainage bala man naton. Di nagaano siya nagaminyar bubutsam kuruti kay bangod nga hindi siya solido gid blang nga makabigta. Kag aside sina kun tanawon naton ang design sa mga drainage naton, madira man ni sila bubutsam na pambutang sa mga kilid sang gutter ang takop. Okay. Ang masami nagakalatabo nga ma-observe ta, alimbawa sa mga PUJs naton mga traditional jeep kag dragko mga bus na kundi ka pangalihid pagkantos kilid. Lapakon sang guma. Lapakon sang guma na maminyar siya sa darawi nga lapak amo na kung paano kalosmod. Butangan tani nila sang kabilya nga hindi madali-dali magminyar Amo gani man. Alang-alang ma-estimate. Alang ma-estimate sina dira ang mga driver kag konduktor pa. Kunti yan yung trabaho sang kontraktor. Nga pasiguraduhon nga standard ng ila sining obrada. Pagba hindi tani advisable ko ako maglantaw personal lang ang takop manhole ara si dalom sang dalan sa drainage. Kay kumpara mo sa una to nga ma-drainage nato kun dito si babaw ka gutter bumbutsam. Pitawo to lang gatungtong sa gutter. Tigin pang box culvert kagintungtong la sa may kilid sang gutter bala dalom. Idara na nagapangalihid ang masalakyan. Di masami kung napakon sa nga lapak, amor kung paano nagkaka-osmod. Di bago pang drainage, puro osmod na yung takop. Pag mo na nagresulta, katubang kadelikado, ang sitwasyon, padriya sa karonsong, papel sa City Engineer's Office naton, so kung identify nila nga ining masakop sa mga damage nga matakop sa drainage diri, kung under sa sakop sa City Engineer's Office, kung sa iya sa district, so ginadras man sa district ni para mapangkayo kay may mga maintenance man, diri iya sa karon. Pero kay ang isa lang ka problema, nagakaladula bubutsam ang salsalon nga takop. Di amulang na permi, aton nga rason, why isang kasulbaran ng aton siniyang
problema. Galing kay kung bakuron naman, kag standard na dira mga materyales nga ibutang, di isa lang kang gasto. Why na sa may makawawart na yon sa sunod naman nga mga panahon, nga tsimpo? Dapat sinaya good for 3 years na or 3 months parang mabadjita naman dayon kag makakwartal mas la dayon. Practice per may toriya nga dapat timon sang mga mangin alamon da bubutsam. Di may mauusik nga kabuhi kung makamuni. Kay tagsa ka magnanga ka may makalabulasot, ka magkalaksidente, ka magkalabuka nga ulo da. Bao. Why niya labot dira yang iban sini? Ang importante sinadra sila ya makaganar, makakwarta, makalabo. Bala na kung lapta, utok mo da kung anong sistema mo da. Di mo na subong ang sitwasyon diri sa pag-ocular naton, tanan, basta i-address naton, coastal area, city proper area, ongoing construction sang dalan diri sa area sang where Banabla Bumbutsam, tubang Kalapas Public Market, kapag adtog diri sa intersection sa Dibinagracia lapit sa Lapas Plaza. Tanan nga gin pangbukbok na tanan daw ang Luzon bago nga drainage tra daw na panglutsan man sa mga daw di sort of debris ni bilang nga mga halindri sa gira pangbukbok kadalan. So nag-amat-amat man kapol diri sa pila ka mga drainage naton nga sa kilid iya sang gutter base sa pag-check naman kapag ocular diri sa karong Mabutsang. Tiko na mo na ang sitwasyon kag kuna mo nang concern Bumbo PJB katong dana naman na iya sang kontraktor nga naga-construct dira subong nga pasiguraduhon nga kung mahuman na dirang dalan, ang mga debris nga nagkalahulog dito sa sulod sa drainage, i-clear out na nila, pangwaon na to nila, palahon nila, kung ano na dahimuon nila, basta hindi mapiktuhan. Kay basi blaga salig sila nga, kung magbaha naman na kita naman ni makayo na pre. Mo naman na project na pre. Una bla? Amo na po natabo sa area ka Taknoy. Ika bago ka drainage. Bagong dalan dra kay bagod nga nagkapol to kung ano nga mga nagkalasupot nga mga bumutsam nga mga particles sa sulod sang drainage. Particles? Particles man mga debris man ka may particles nga alin sa may establishmento mo. Okay. Mga Sige. building. Mabudlay man ko direct taon ta kundi anggit ta lang sa particles. What's on your mind? Ha? What's on your mind? Never mind. Amo na iya. Sige, bumutsam. Sige. Huwag tumadalo pa nga report kuwat para sa papagalagad sa mabuhanay sugto, hindi kalaman sa Bombo PJB kag para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 Cirilo. Hasta radyo. Bombo. Salamat kita Bombo Peter Jan Bayeska. Amo niyang nasiling naton sa aton sining nga mga kabumbo. No? Nga dapat ang gobyerno himuon Manila iyang komportable kag konvenyente ang pangabuhi isang tawo. Hustisya para iya sa mga buwis. Tiyang buwis nagahalin sa sweldo sang empleyado mo, sa income sang isa ka taxpayer sa aton sinimatag palamati. Tanan-tanan kita nagabayad man sang road users tax. Ti gabayad ka na, mantos ka pa. Yan nga sugilano naton siniman. Sa aton sinima kabumbo. Sa ano pa yan ang simpo nga maabot nga kung halimbawa sa isa iya ka proyekto ang budget 1 ka milyon. Ang gamiton nga pundo 1 gid ka milyon. Kay from the looks of it sa aton sini nga mga kabumbo daw kasubo nga por ehemplo binadgetan 1 ka milyon pero ang gingasto 400,000 na lang. Ang 600,000 di ina. Ara guro sa mga karatista Nga karatista ang karatista nung pinaka the best nga move sa karatista, chop, karate chop mo na
Pero hindi iya chap sa tawo. Chap ya sa pundo. Oh. Kung kaysa hindi mo man mabasol ang mga kontraktor nga i-substandard nila ang mga materialis nga gamiton kay halin sa babaw hasta sa idalom nagahulat mo na nagahumlad ang palad di pilakon da why ko da ni kumpirma kag diri lang yan sa pungsod Pilipinas banwa nga ang pirma sang pipila ka mga tawo mahal-mahal ang pinakabarato nga pirma sa nabalaan ko lang na 10,000 ano ginang pirma niya sa pirma ko kag sa pirma sang isa ka taxpayer pareho man lang nga pirma ugaling kiti pirma abi karon dira sang bala nyo na nako kay sino pirma ang kinanglanon hindi bla way labot sang pirma sa babaw may pirma iya sa tunga-tunga may butanta na lang bi kumparar ta ang pirma na sa lawas ng tawo ti mapirma ang ulo paglabot mo sa liog may mapirma pag inada paglabot mo sa dughan, may mapirma pag inada. Paglabot mo yung sa puson or sa tiyan, may mapirma pagin. Sa puson, sa paa, sa tuhod, kag sa dapa-dapa, pila na lang bilin. Sang budget karon niya para iya sa isa ka proyekto. Kunti ang guwa niya in hotel. Ugaling isa paglipas ang panahon, gindilantuhan pagid sang pila ka mga karbaw nag-alam ang mga karbaw nga karbaw bumbutsamaw kaw di karabaw kaw di karabaw mga kawkawan sa pundo sa gobyerno. Hambal sang kilala ko nga German. Hapon to. No good Filipino, kaw di karabaw. Tiyan mo sinabalabanwa. Alang-alang iya karon kay ang inugbutang mo dira nga kabilya. 12mm. Tapos sabi ang bilisan nga 12. Example lang niya. 12mm ang ginabutang dira nga kabilya, ti karon ang nga bilisan nga 12mm nga kabilya tag isa ka gatos. Ibutangan mo lang iya sang 9mm dai nga tag 60 pesos. Kay man ang 30 na nadala na sa karatichap sa kung sino man nga mga Herodes na. Pero ang basang kilala ko sa delivery pa lang gani kuno sang material, may luak na. Pwerte no? Grabe naging diya subong niya. Amo na nga hindi na maglibog ang ulo ta kun nga mga proyekto dre partikularmente sa pangkabugusan sa pungsod Pilipinas. Good for 3 years, good for 6 years. Pinakalawig na guro 10 years or 9 years abi. Kay parang sa pagsugod sa isa iya kapanibag-o sini nga termino kutob sa mga no good Filipino kaw di karabaw, no good Filipino eating grass kaw di karabaw. Ti may share man sila makaharap man sila sa pundo sang gobyerno. Tapos ang taxpayer kulang na lang dugo magwas-lawas nila sang trabaho. Ang gobyerno
biktima lang pirmi sang highway robbery in broad daylight o robbery in broad daylight. Kunti masakit man kung pinsaron. Galing kiting iban siniyaway nakabatsyag, ilabi pang nagakwarta. Ang nakakwarta, ang makakwarta, namitan ni sila ya. 20 minutos na nakaligad sa takna sininga. Launa. Saton sininga pag panumbalik ka Banwa. Report ni Bombo Ria Mumblan, Paliwan Bridge. Update! Amat-amat na ini nga mabuksano Kag ginablubanta nga sa pizza sa isang Disyembre, no? Ukon mas tulo temprano pa pwede na ni Magyan sa madalagko sini nga salakyan. Lakip na diri ang Department of Health nagalaom nga sundon man sa iban sini nga probinsya ang zero open defecation program sa probinsya sa Iloilo. Tanan sini may iniduro, hindi nga patupling ka lang diraya sa kundiin-diin kag mag-ariya. Kag lakip na sini karon Banwa. Si Kagawad Plaridel Nava luyag klaruhon kung para sa diining confidential fund sa idalom sa nga Mayor's Office. Mga balita kag impormasyon panumbalikan ta sa parang nga pagpalayag sa bumuwaray sa udto pagkatapos ang pila ka importante nga mga panumdum oras. Kanami gidya magtulog. Pero kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, basi hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood. Bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Likawan ang pagpanigarilyo, bangod ang sigarilyo, nagapugong sang oxygenated blood nga makalabot sa tulan kag tissues. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Apang maghalong bangod ang pag-exercise kung malapit ka na lang magtulog, ang mahimo nga magresulta sa insomnia. Kauntasang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butang iman sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Molo Plaza ang central landmark sang Molo. Isa sa 7 ka mga distrito sa syudad sang Iloilo. Diri mo makitaan ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad. Lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo, popular nga Filipino wonton soup dish. Kilala man ang Molo Church ako ng St. Anne Parish Church bilang feminist church, bangod sa duwa ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Ang nasamit nga simbahan ang gindeklarar nga national landmark sang National Historical Institute sang 1992. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Ang nagapanguna nga kabangdanan sang climate change among paglaptas ang ginatawag nga greenhouse gases sa kahawaan nga ginalakipan sang carbon dioxide, methane, nitrous oxide kag ozone. Ang mga gases nga ini naghalin sa paggamit sa mahigko nga sahi sang enerhiya kag gasolina. Madamo ka sang pwede mahimo agud nga makabulig nga mauntat na ang global warming. Una, hindi magamit sang plastic bags. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Tanan kitang may mahimo. Gani, protektahan ta ang aton nga planeta. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami sang legs ang isa ka tawo. Suno kay Dr. Hilary Jones, Tena brand ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mahimo nga mangin infertile ang lalaki. Ang pagsuksok sang skinny jeans na nag-apekto sa reproductive health nga amo nagatugas ang UTI kag iban pang health issues.
mas maayos sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agud mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Ang nagkalain-lain nga color combinations ang nagapagwa sang nagkalain-lain man nga personalidad sang tawo. Suno sa mga psychologists, ginapanugyan Oras sa Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 25 minutos na nakaligad sa takna sining alauna. Standby sa aton sining mga kabombo sa dugang nga mga balita kaga impormasyon. I-check naton si Bombo Ria Mumlan. Ang latest update sa may Taytay, dira sa may probinsya kang Antique. Malapit na lamang kuno ining malapit na lamang kuno ining Magyan ang Paliwan Bridge nga naguba bangod man sa kay Bagyo Paeng sang tinalikdan siniya nga mga sinimana. I-check naton si Bombo Ria sa report. Please come in. Padayon sa gihapon ng channeling kag dredging sa Paliwan River. Sa ating mga kabombo, iniyang proseso kung sabihin sa iluhon, kag kwaon ng galas, sa mga sediment sa tuba. Ini mga na makabulig sa rabuguon, ang dalagan kung tubig o kung velocity have flow of the water body sa Paliwan River. As of November 14, 2022, Bombotang na may ara na sang 4 ka backhoes, bulldozers, 2 ka payloaders, 3 ka dump trucks, amphibious backhoes, vibro roller, pagbunsa na nagaubra sa Paliwan River. May ara na sila naging excavate o konsarok na 38,400 cubic meters kag pagpatindog man sang pader agod nakaunta ang pagbinaha. Among niya ang ginatawag na embankment, pati man ang soil compaction. Among niya ang pagsiguro na pulido ang pag-ubra sa lupa, pagpatig-a sa pagtatak sa lupa sa temporaryo nga approach. Sa interview sa Bombo Radio kay Mayor John Lloyd Basetes ng Buga sa Montique, iya din pahayag na sa unang semana sa Disyembre, pwede naliwat maagyan ang Paliwan Bridge. Ini ang on or before December 6. Sino sa natunggan, din ako naman na apektado ang ilang resources sa subong man sa nilang makatuan ng banwabangod ng sa naguba nga Paliwan Bridge. Sa subong ongoing ang rechanneling kag dredging sa Paliwan River, ngaya nasa subong sa 90% completion rate o kung 675 meters out of a total sang 750 meters. Ang embankment naman sa temporary approach ang ara sa 37%. Bilang pa napambutaman na sang tamburong o kung pipe ang temporaryo nga access sa Paliwan River para temporaryo nga maagyan sang dalag connection. Para sa dugang nga detalye ating pamatiaan, si Mayor John Lloyd Basetes sang Bugasong Antique. Still, Bomboria, ang kwan lang, ang footbridge man gapon yung nagamit so far. Pero as promised ng DPWH, on or before December 6, malabayan na sa salakyan. Okay, so nakita natin di Mayor, may ara mga 4 backhoes, bulldozer, loaders. Kay sige subong ang rechanneling. Sige maong man ang pagtambak da sang balas-bala kag buta sa kilid sang tulay. Kay while nga sige ang obra sa dalan sa kilid na maagyan sang kwan sang salakyan, amo na pag-obra nila sang pag-fix nila sang utod nga portion. So footbridge man sa gyapon ang ginaagyan sang mga pumuluyo ta Mayor, tama? O kung may ara? Yeah, oo. Tapos may mga salakyan man nga mga 4x4 nga naga four-wheeled nga mga salakyan nga nagaubog na sa suba, no. Pero target sa DP subong na adlaw matapos na ang rechanneling. So magmala na ang area da sa footbridge. So mamasid na sila sang tambak sang balas kaduta dira sa kilid sa tulay para by 1st December maagi na ang salakyan. Noted ang December 6, Mayor Mayor Pasete. Okay. Alright, ano ni Mayor ang inyong mga resources? Kamusta subong ang banwas ang Bugasong? Frankly, Bomboria, no, medyo apektado kami kay bangod nga
medyo gamay ang nagakadto sa Banwa Sambugason from the north. Kahit ang income halos ang Banwa Sambugason nagahalin mga sa ibang town sa norte. Kaya dila sila usually nagapanindahan, nagapamakal sa Banwa. So medyo ang revenue medyo manubok-subong ng mga tiyempo. Pero hoping makabawi kami na pag abot sa bulan sa December. Nabatian si Mayor John Lloyd Pasaete sang Bugason Antique. Suno man sa Department of Public Works and Highways, may gin-construct na sila nga diversion road para mag-serve nga alternative route apang ang target completion ang matigayon sa unang nga semana sang Disyembre 2022. Sa subong mayara sang bamboo footbridge nga gin-construct ang local government unit sang Bugason kag Lawaan Antique para maagyan sang pumuluyo kag sang mga motor babata. All right, so bisan pa paano makaagi na sila Bombori kag hindi na buhin-buhin na ng huol kay sadto ano gid mo lakat ka gid hindi gid pwedeng magluwas kay hindi ka kalakat amo tong imo sining agyan ining temporaryo nga gintukod dira nga trutaytay nga nagaangot lang sa suba magtimbang nga suba. Roger on that, Bombo Cham, no? Oktubre 29, so nagkadto ang Bombo news team sa Paliwan Bridge kung sa diin nasakyan nato mismo first hand ang motorbangka pa ini sang tiyempo nga nag-agi kita kag kita man mismo nakatabok from Bugasong to Lawaan Bombo Cham. Ngara man kita para makover naton kung ano ang paglaslas ni Bagyo Paeng sa nasambit nga Paliwan Bridge. Ara man kita nagsaka kita mismo sa Taytay nga natiphag kung sabihin 26 meters ang nakuha gid sa sini nga Taytay. Bombo Sam. All right. Ini si Bombo Ria Momblana para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio. Bombo! Salamat kid Bombo Ria Mumblan sa imo siniyang follow-up report. Amatamat na ang amatamat na ni ang pagpatigayon man sang nagakigo sini nga mga hilikoton dira iya sa bahin karon sang probinsya kang Antique, no? Sa Paliwan Bridge. Nga isa man sa mga mayor sini nga Taytay nga nagaangot naman iya sa norte nga bahin sang probinsya. Kung madumduman pa sa aton sini nga mga kabombo ang Infrastructure Development Committee tubla Regional Office 6 sa pagpamuno ni Mayor Jerry Treñas, no? Nagpasar sila sang resolusyon nga naga-request sa Senate kay sa House of Representatives nga punduhan ang rehabilitation sang mga infrastructure projects nga gindamage ni Typhoon Paeng sadtong November 15 ni 2022 dito ni ginhiwat sa NEDA Regional Office 6 ang nasambit karon iya nga pag sinapol, no? Sa aton sini karon iya nga matag palamatiti ang pagsinapol to lain-lain sini nga pamagi may nagparticipate nga through conference or mambanaton ining ano bla? Ano ganyan ang tawag? Bombo Chris? Sa butantan lang sa Zoom no? No, or ano man nga pamaagi dira agud nga makatambong sa isa iya kapag sinapol. 74 participants nagikan sa Senado, House of Representatives, National Government Agencies, Local Government Units kag private sector organizations. Si Mayor Jerry Treñas nga amo ang chairman, siya nang nagpanguna sa diskusyon kag sa pag-encourage sa mga opisyal nga suportaran ining request nga mafundingan ang pag-rebuild sa mga nagkalaguba nga mga proyekto kay suno pa sa alkalde sinya vital ini para sa recovery sa Western Visayas, especially sa Panay Island. Now, nga ang province of Antique daw kasubong iya na cut off sa iban sini nga mga probinsya. Hambal pa sang mayor sinya dapat mag-aakto kita sang madasig sinadre. Sa presentation kag sa inventory sang Department of Public Works and Highways Regional Office 6 through Assistant Regional Director Jose Alfruto, iyaging plastar nga 119
ang mga infrastruktura nga na-damage nagikan sa 12 kag sa 16 ka mga engineering offices. Kag gina-estimate ni Banwa nga magalabot sa 1.783 billion pesos ang ginakinahanglan nga pondo para nga ma-restore ining mga nagkalaguba nga infrastruktura. Lakip na diri sa gimpresenta namong Panay River Basin Integrated Development Project sa aton sinikanon iya nga mga kabumbo. Tikabay pa nga matagan man sa nagakigo nga pagtamod sa aton siniya nga mga matag-as pagin nga opisyal para mapadasig na ining rehabilitate or pagkaayo sa aton sini nga mga kabumbo, repair agod nga hindi na makatugas ang huol sa mga kabumbo naton dira sa may probinsya sang Antique, kag partikularmente sa mga nagkahalitan man within Panay or Western Visayas area. 36 minutos na ang nakaligad karon sa takna sini nga launa. Standby sa aton sini nga mga kabombo sa dugang nga mga balita kaga impormasyon. I-check man naton siya Bombo Lindsay Bade. Inamay kantanan sa ginalauman sang Department of Health Region 6 nga kuntani ang iban nga mga probinsya zero open defecation, mayara man sa zero defecation na program katulad iya sa probinsya sa Iloilo. Kaya ang probinsya sa Iloilo mayara sa zero defecation na program nga kung sa diin timbot silingon sining tanan ang mayara iya sang inuduro. Pasensya sa late nagapanyaga kag wala iya naga-ariya lamang sa kundiin-diin nga magpatupling kag solve na dayon ang problema. Balikan naton ini pagkatapos ang bilang kaimportante nga mga panumdumon. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Makabulig ang pagbutang sang ice o kun yelo sa bahin sang lawas nga nagasakit bangod sang injury. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos ng duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Kung magpungko ka gani sang madugay, daw hindi ka na makatindog bangod nagabiring ini o kung naga-cramps. Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Pila sa mga rason sang cramps amo ang sala nga posisyon kung nagatulog o kung madugay nga pagpungko, kakulang sa potassium kag calcium sa dugo, kag dehydration o kung kakulang sa fluids. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Na-eksperyensyahan mo na bala nga mabuli o kung ikaw mismo ang nagapang-bully online? Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, kahuya, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kag kakapoy. Kung ikaw ang ginbully, una nga tika nga imo himuon
amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan, ilabi na sa imo nga ginikanan. 39 minutos na nakaligad sa takna sining alauna. Balik sa pagpangalagad sa bombohanay sa Udo. Check ta na si Bombo Lindsay Bade direktamente karon sa talatapan sang Department of Health. Sa sining paglaom karon sa DOH ang ati mangin zero open defecation pa ang iban sining mga probinsya katulad sa probinsya sa Iloilo. Bombo Lindsay sa report, please come in. Nagalaong Bombocham ang Department of Health Region 6 Director si Dr. Adriano Subaan nga sundon man sang iban nga mga probinsya kag mga syudad diri sa may Western Visayas ang hinimuan sang Iloilo Province. Kung sa diin ang probinsya sang Iloilo amoya ang first province diri sa Western Visayas nga na-achieve ang zero open defecation. Sa Iloilo Province over 2 million ka mga kababainahan, mga kalalakihan kag mga kabataan have already abandoned na Bombocham ang open defecation. Nagapakita diri nga nag-decrease, nagnubo ang trend sang acute watery diarrhea kag acute gastroenteritis cases diri sa may probinsya sang Iloilo. Kag bangod sini ang probinsya sang Iloilo gin-recognize bilang sa nasaling ko na bilang first province diri sa may Western Visayas to be certified nga zero open defecation status. Sunod diri kay Dr. Adriano Subaan, ang Regional Director sa Department of Health Western Visayas, na ining pag-proklama sa probinsya sang Iloilo bilang certified zero open defecation nangin madugay ini or nangin malawig ining nangin proseso nga tinag-required sa pilaman ka tuig nga investment kagti ang anuman pagpanikasog sang tagsa ka mga lideres diri sa may probinsya sang Iloilo. Para sa province of Iloilo nga ma-achieve ang ining accomplishment Bombocham, sunod diri kay Dr. Adriano Subaan, iniya nagapakita lang ng isang commitment pagid sa probinsya sang Iloilo kay grade 1 ini ang ang status or ang zero open defecation ini buot sa lingan Bombocham nga ang tanan nga mga tawo sa barangay ginuntat na to nilang open defecation kag subong may ara pagid silang another process Bombocham tubtob ini sa grade 3. So next process will be grade 2 kung sa diin ang grade 2 amo na siyang ginatawag na basic sanitation. Kung sa diin may ara sang maayo nga kasilyas na magamit ang ining mga pumuluyo kung magkadtuman sila sa barangay, sa eskwelahan, sa child development centers, sa health center o kung sa anuman nga pampubliko nga institusyon. So bali ang ining target kuntani sa probinsya sang Iloilo nga malabot ang zero open defecation dapat kuntani Bombocham 2025 pa ina. Amo na siya ang target, pero however ang probinsya sang Iloilo bangod man sa pag-updanize ang tagsa ka mga municipal health office diri sa may probinsya, nalabot na yan nila ang among status or ang zero open defecation status 2022 pa lang Bombocham. So ang target naman for grade 2 or basic sanitation that will be on 2028 naman Bombocham. So subong ang gipakita man gani no ni Dr. Maria Socorro Quinyon, ang head sang Iloilo Provincial Health Office diri sa my province na tiang may mga pagpanghangkat man sila na eksperyensya especially sa mga pagkadtuman sa mga far-flung areas, mga island barangays, kung sa diin ang ining mga municipal health officers naton kag mga sanitary inspectors nagapadulong gid no sa sining mga kabarangayan bisan tuod nga ti malayo nagasakay pa sa bangka agud nga makatabok lang sa isla, may ara man nga ti masaka sa bukid agud lang nga malabot ang ining mga kabarangayan or ining mga panimalay Bombocham na wala payasang tagsa ka mga kasilya. So sa subong kay ti subong adlaw Bombocham subong World Toilet Day. So gin-renew diri sa Iloilo Province ang ilaman nga commitment nga padayonon ang pag-prioritize sa sanitation programs agud nga malabot na Manila ang grade 2 basic sanitation level. Sunod kay Dr. Subaan, magluwas sa Iloilo Province, may ara man sa pila ka mga probinsya diri sa Western Visayas ang on the process na buot sa lingon nga possible nga sa masunod nga tuig sila naman niya ang declare nga zero open defecation status ilabi na gid or ang particularly ang probinsya sa Capiz. Gari bala ang nangin message man ni Dr. Adriano Subaan, ang Regional Director sa Department of Health Western Visayas. Jovian Engineero of the DILG
Legal Counsel of DENR, Attorney Elizor Miltar, and Donna Marie Magbanwa of DSWD, to our celebrated awardees, Governor Arthur Defensor Jr., with the Iloilo Provincial Office led by Dr. Maria Socorro Piñon, and to all mayors of the 42 municipalities and one component city with their municipal health officers and sanitation inspectors, good morning and greetings of good health. Today, we celebrate a momentous event not only to the province of Iloilo, but to the whole of Region 6. Being proclaimed as a province-wide certified ZOD is a very long process that will require years of investments and will of its leaders. For the province of Iloilo to achieve this accomplishment speaks greatly about the long-term commitment of the LGUs of Iloilo led by our Governor Arthur Defensor Jr., together with our municipal mayors. It is truly an amazing achievement for the Western Visayas region. What made this achievement more appealing is even with adversities, the province was still able to reach its goal. When the pandemic hit our country in 2020, Iloilo province managed to achieve 73.23% of households with basic sanitation facilities and still managed to achieve more by 2021, reaching 94.86%. This data showed us the resilience and dedication towards total sanitation of our health workers, especially our sanitation inspectors, led by our Provincial Health Officer, Dr. Quinyon, with our municipal health officers. Through your efforts, we have seen minimal and decreasing cases of food and waterborne diseases. In fact, the province of Iloilo has shown minimal acute gastroenteritis cases amidst the rise of acute gastroenteritis in the region, having the last isolated case on September 2022. Despite the various challenges in sanitation, we are gradually achieving sustainable sanitation. With the province of Iloilo leading the way, other provinces will follow your footsteps and eventually follow you in moving to the next phase, achieving G2. This entails all households to have access to their very own toilet facility, which will further progress the status of sanitation in the province of Iloilo. Nabatian Bombosam si Dr. Adriano Subaan, ang Regional Director sa Department of Health, Western Visayas. So sa Sini Bombotsang, nagpahayag ng gani si Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. na agad malabot naman ang grade 2 by 2028 or any basic sanitation. Dapat nga magbinuligay lang ang mga local government units. Bangod gati, it requires Bombotsam sa pag-ensure man sa mga toilets, mga hand washing facilities na available anywhere or bisan diin man niya magkadtong aton nga tagsa ka mga pumuluyo sa komunidad, sa eskwelahan, sa daycare centers or iban pagiging mga public places. So kinahanglan diri Bombotsam sa probinsya sang Iloilo ang at least 167 million pesos agad nga ma-subsidize ang cost man abi sa pagtukod sa mga toilet kasi mahimo lamang ini mga achieve ang ining luyag sa Iloilo Provincial Government if ever nati padayon man ang support sa mga local chief executives and also ang mga development partners man Bombotsam. All right, kiti bumbulin subong iyang panyimpo dapat why na sang nag-exister nga sa nasiling kutoblak kina patukling sa kilid-kilid kag mag-ariya. Solve na dapat subong iya mangin ano kita do kung kasubong blay mangin isibilisado naman kita. Hindi na kita magbalik pa iya sa primitibo sini nga pagpangaboy. Iban sini nga naglawig diri sa syudad. Mambal sila ati gusto ko sa kay gusto ko ya magpangabuhi isang malinong kag matawhay. Malayo sa kun ano man nga sahi isang toxicity. Pero kung mag-star ka naman sa dapat kompleto man ang mga kinahanglanon mo. Lakip na diri ang kinahanglanon personal mo man katulad abisang formal sini iyang comfort room, Bombolens.
Oo, in fact, tubi din ang Bombosam, hindi pwede nga ti mapatukod ka lang ya balay, nga wala kaya kasang kasilyas, o kung ma-share ka lang ya abi, no, sa imo man yung natupad balay. So, subong, amo man na gani ang panugyan man sa Iloilo Provincial Government, manginsang Provincial Health Office, nga dapat ya wala na ya sang ma-share subong sa mga toilet or ining mga kasilyas, kag wala na ya sang may makutkutanay, bala Bombosam, sa dupa, agod na sila ya maghigpo. Subong niya, amo na ganing ginalauman or tinguhaan sa Iloilo Provincial Government na matigayon ang ining dugang pagidanga pagbutang man abi sa mga toilet sa pampubliko nga mga lugar kay kinahanglanon nila subong sang 167 million pesos. Kagti inaya dako man ang pagpanghangkat kung sa diin inakuhaon ang ining pondo para sa pagtukod sa dugang nga mga kasilyas diri sa may bahin sa probinsya sa Iloilo, Bombosam. So dari sa may probinsya sa Iloilo, ang province of Iloilo is ranked number 3 sa bilog nga Pilipinas when it comes sa zero open defecation status, Bombosam. All right. Ini si Bombo Lindsay Ermitanyo Bade para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Iloilo, Basta Radyo. Bombo. Salamat kid Bombolin sa imo siniiyang follow-up report. Nga gawon ko lang balita ni Bombo Angel Tan. Inumay kantana naman niya banwa sa sining luyag maklarahan diri ni Kagawad Plaridel Nava kung ano ining confidential funds sa idalom sa Iloilo City Mayor's Office. Sa aton sining mga kabombo. Ti why man sang pagpamatok diri ang konsihal pero luyag ilang maklaruhan kuno kay ti kwarta ni sang pumuluyo para mabalance ang pumuluyo kung sa diin bala na nagakantong confidential fund daw. Bombo Angel sa report, please come in. Champ, nagpaidalom sa pagbubusisi. Kaga pila ka question ni Kagawad Plaridel Nava ang budget sang opisina ni Mayor Jerry Treñas bag-o pa man ini maaprubahan. Saging patigayon nga pagpulong kaupod sa City Council, gin pamangkot ni Kagawad Nava ang nahanungod sa budget sa confidential funds expenses kag extraordinary expenses sa idalom sang budget sang City Mayor's Office. Ti ang budget sang nagligad nito Bombo Shop sa Iloilo City Council o kung bilog ang silod sang Iloilo mayara 3,083,244,450 pesos last year ina Bombo Champ. Nagsasubong naman niya tuig ang naaprubahan amo ang 2,958,193,694 pesos. Ang budget sa Mayor's Office, ang total appropriation of Bombo Champ, mayara 752,365,539 pesos. Kung sa diin, mayara sa personal service naka-intend ang 180,256,585 pesos. Sa maintenance and other operating services, mayara 594,158,954 pesos. Kag sa may capital outlays, mayara 39,950,000 nga nakatalana Bombo Shop. Ti isa diri nga natuon ang ging question ni Kagawad Nava ang 18 million pesos sa confidential funds expenses nga ti yara sa idalom sang maintenance and other operating services. Kaupo dira ang extraordinary expenses nga ti according kay Kagawad Nava ang iya lang nabalaan is ang extra batchoy. Ang sa extraordinary expenses Bombo Champ niyara 13,222,499 pesos nga ti budget. Sa peace and order nga ti 21,100,000 ang nakatalana naman nga budget, which is ang aring peace and order Bombo Champ mandatory ini siya. Ang baliging question ni Kagawad Nava nga ti ang kung ano gid man bala ang unod sang confidential fund expenses kani kag sa ti isa peace and order nagambal ini siya nga kung about lang man ini siya sa kinahanglanon sang Philippine National Police ti ihambal kung sa diin ini pagagastuhon kung sa pusil nila bala kung ano gid man bala ang kinahanglanon ang Bombo Champ. Ti ang sa peace and order ngani 30% gid man sang fund ang dapat nakatalana sa sining specific ako ng peace and order nga ni so far. Sa confidential fund, suno sa kay Kagawad Rex Sarabia, ini ang mga programs, activities, mga projects nga ti related sa national issue, peace and order.
kaupod sini ang mga rental sa mga transport of vehicles, maintenance man sa mga safe houses. Sa confidential operation nga ni Bombo Champ, hindi ini siya ma-plastar through regular procedures lang without compromising data gathering concern. So bali ang confidential fund gani kuha ni siya rooted ni siya sa peace and order budget, which is statutory obligation under local government code. Tiging question ni Kagawad Nava ang paggamit ng tinaga nga confidential. Kaya sabat man si ni Kagawad Rex Arabia nga ti ang confidential ang tinaga ang intelligence fund wala asang difference under in siya sa Commission on Audit 2015-01. Ang actually ang ara man ng presensya sang Local Finance Committee sang tion sang pag-hearing o kung sang session Bombo Champ. Tiging depensahan ni Kagawad Rex Arabia ang mga palamangkutan ni Kagawad Nava nga ang tanan nga items nga yara sa budget ang ara sa statutory obligation so far Bombo Champ. Kumbaga fix na ang mga percentage nga ti mandato ini siya sang Commission on Audit. Kagaging klaro man Kagawad Nava nga ti wala siya nag-object sa kung ano man ang budget sang syudad sang Iloilo apang ginaklaro lang niya kung diin dakadto ang kwarta sang mga pumuluyo. Dugang pa sang ni Kagawad Nava nga tiging pamangkot niya kung ano ining catering services nga yara sa budget. Kay last year wala ini siya kuno sa Kagawad Nava ti ang intended diri nga kwarta Bombo Champ ni yara 4 million pesos. Base sa pag explicar man sang Local Finance Committee na ang catering ni is ang kwarta nga nagakadto sa mga nagkalain-laing office during sa mga trainings, seminars, mga meetings sa ginapatigayon. Tinagahambal ini si Kagawad nga ba nga kung pwede lang islan sa terminolohiya nga iba ng catering services kay do tama gid kuno ka social sang catering services knowing man binga sa subong kapang tubang man sa gihapon ang bilog sa syudad sang Iloilo kun ang bilog man nga Pilipinas sa COVID-19 tindo ka inconsiderate naman kung gamiton ining catering services kay do ka social kuno Bombo Champ balig yung islan ini siya sang meal nga tinaga instead of catering services. Yari atong pamatian ang nangin kabahin sang sabtanay man o kung pagpamalamang kutanon ni Kagawad Nava sa session of Bombo Champ. Last year we have a budget of 3,083,244,450 pesos. Today, we are proposing for a budget of 2,958,193,694 pesos. Seemingly, there is a decrease. And the decrease, according to the good chairperson, is attributable to the fact that our internal revenue allotment from the national government has also decreased because they base their share to the LGU on the 2020 budget because of the COVID pandemic. Now, considering that we have a decrease in the budget, I was expecting, Mr. Chairman, that as mentioned by the good chairperson of the Committee on Appropriation, that there is a similar decrease across the board. But I beg to disagree, and I would like to raise this to the chairperson. Under the budget of the City Mayor's Office, I find no considerable decrease. We did not give allowances to, as requested by the RTC, MTC, and etc., but scrutinizing the budget of the City Mayor's Office, I see that confidential funds is still page 5. Confidential expenses still pegged at 18 million pesos. The same figure that was approved last year by the Sangguniang Panlungsod. May I know from the proponent why there is no such decrease
in the confidential expenses of the city mayor's office? Mr. Chair, the confidential expenses is rooted on a statutory obligation wherein under the local government code there is a budget appropriated for peace and order, I believe. And I don't think we have reached the maximum of that capacity. So that's why that budget was maintained, Mr. Chair. No, Mr. Chairman, there is a difference between peace and order budget because last year, the Sangguniang appropriated 18 million for the confidential funds or expenses of the mayor's office. At the same time, it allocated also separate funds for peace and order budget. So these are two separate and distinct items in the budget, the confidential funds and the peace and order funds. So in the current proposed budget, we have in fact three items: confidential expenses, extraordinary, doon sa batsoy ko lang nakita, extraordinary expenses, that's 15 million, am I correct? No, 13 million. 13 million. So aside from confidential expenses of 18 million, the city mayor is asking us for extraordinary and miscellaneous expenses, 13,222,000. Aside from that, there is peace and order program in the amount of 21,110,000. So mean to say, these are two separate and distinct items. Ang mandatory is the peace and order. But how about confidential? How about extraordinary? If you sum this up, 18 million plus 13 million, that's 21 million. Plus 21 plus 21 million of peace and order, that's about 44 million. 51? May copy here. Ang peace and order, di 21 no? Mr. Chair, may I answer that question? Please refer to page 352 of the executive budget. It is indicated the budget year 2023 budget for peace and order, which is 60 million. Page 352 if you have your executive budget. For the year? 2023. Page. For next year? Yes. 352. So, in line with that, Mr. Chair, I believe the confidential fund is rooted on the peace and order budget, which is a statutory obligation under the local government code. So, I don't think that item could be, according to the Commission on Audit, confidential fund shall be used only for the following purchase of information necessary for the formulation and implementation of program activities and projects relevant to the national security, peace and order, rental of transport vehicle related to confidential activities, rental and incidental expenses related to the maintenance of safe houses, purchase or rental of supplies, materials, and equipment for confidential operations that cannot be done through regular procedures without compromising the information gathering activity concerned. Yes. This is intelligence fund. Yes. Because we did not use the term intelligence here. What it is stated here is only confidential funds or confidential expenses. So, is confidential expenses or intelligence funds synonymous with each other? Because what was mentioned is intelligence funds. Just like in the national budget today, that's also very controversial. So as I stated earlier, would like to thank the city budget officer for providing me this citation. As I stated earlier, these items are statutory obligations. Meanwhile, they are rooted, they are fixed percentages, so we could not easily augment such items, Mr. Chair. Actually, this is not technical. We can explain this. Where will this go? To the police?
We will use this to buy firearms, we will buy vehicles, we will buy armored shield or Jel? Bombo Champ, nabatian ta ang nanging kabahin man sa pag-istoryahanay o kung napagpamangkot ni Kagawad Nava may kaangtanan sa sining budget sa City Mayor's Office. Ti isa tiya kabahin o kung nakaangot sa balita, ning pamangkot naton si Kagawad Nava may kaangtanan sa sining iyaman nga sabat sa o kung napagpalamangkotanon, Bombo Champi, so far hindi kumbinsido si Kagawad Nava sa ginhimo nga pag-eksplikar sa kung diin natalana ang kwarta sa City Mayor's Office. Sa interview sa Bombo Radio kay Kagawad Nava, iyaging payag nga tama ka generic ang sabat ang sa City Budget Office kung sabihin makadto ang kwarta sa nga pumuluyo. Sunod sa konsehal, gusto ya pa kung tali mahibaluan sang madalom ang nanungod kung sabihin ang budget sang COVID-19 ng mga bulong social services, mga job hires o kung pinakabilog ang job hires, naging pang-hire, pang isang tion sang session Bombo Champ na kulangan naging man sa oras sa pagtalakay nanungod sa budget kay mga around manok alas 2 to actually Bombo Champ natapos ang session. Kaya bisan sa noon sa konsehal nga sa national level, being question man mismo ni Senator Franklin Drilon ang intelligence fund ni Vice President Sara Duterte. Isakto lang man ang question nun. Suno sa natungdan kay ang budget sa intelligence fund mostly o kung commonly amo ni ang pundo nga ihapos ibulsa suno kay Kagawad Nava. Ginabili naman ni Kagawad Nava ang salig niya kan sa wisdom mismo ni Mayor Jerry Tranya sa paggasto sang pondo ngati nga talana sa iya nga opisina. Dugang pa sa matungdan nga bilang former chairman sa Committee on Appropriations na appreciate din niya ang early submission niya inhimo sa nasambit nga komitiba nga under naman subong sa leadership ni Kagawad Rex Sarabia sa Bombo Champ. Balaan niya nga ano kabudlay ang pagdihon kung ano kauti ang proseso sa sining pagpasa sang budget sa syudad. Yari at pamatian ang nanging payagman ni Kagawad Caridel Nava sang aton. Bombo Angel? Yes, Bombo Champ. Ang statement ko ni Kagawad na Plaridel Nava bantayan sa Iban Sinmanus Public Affairs Program. Ginoon lang alang naging chimpo ko. Yes, Bombo Champ. Tingwaan taman dayon nga mapasabat diri si Mayor sa iya siniiyang proposal nga may confidential expenses tapos may ara pagid sang extraordinary. Yung sa Kagawad paano batsoy ba? Mangkuton tanang alkalde para nga manging klaro tanan ang mga bagay nga doboron sa pananawan kag paramatinan sa aton sini nga mga kabombo. Yes, Bombo Champ. Pagpapatkot natin sa ibang mga programa sa Bombo Radio, Bombo Champ. Ini si Bombo Angel Pichiliertan, pangos sa pamansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Iloilo, sa radyo. Bombo! Salamat gid Bombo Angel Tan sa imo sining follow-up report. Bantayan iban sini manusen mga balita sa aton sining paday nga pagpangalagad diri sa Bombo Radio Iloilo sa iban sini manusen Public Affairs Program sang Bombo Radio Iloilo. Standby na sa kapon lamang program ko naman sa kay Tita Regine. Ini si Momot Shama Blanco Hober gabilin sa imo sang manayanay nga hapon. May God bless us all. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio! Bombo! Ang Ipabilin ang maayo nga panglawason sa panahon sang Pasko. Mag-ehersisyo sang nagakaigo apisar nagabakasyon. Magpain sang tunga tubtub isa ka oras nga tiyempo para sa pag-ehersisyo kada adlaw. Magkaon lang sang nagakaigo ilabi na kun madamo sang handa sa lamesa. Balansihon ang pagkaon sang karne, utan, prutas kag dessert. Indi buot silingon nga madamo ang preparasyon. Mapagusto ka naman sa pagkaon. Antes magpadulong sa Christmas party, magkaon ka na nga daan sang jutay halin sa inyo balay agud makontrol mo ang imo pagkaon sa tion sang selebrasyon. Kung magkuha sang pagkaon sa buffet, tilawi anay ang pagkaon kung mauyunan mo o kung indi, antes magbutang sang madamo sa imo plato agud indi mauyang. Mag-istorya sa imo mga kaupdanan samtang nagakaon agud may banding kag lubos nga ma-enjoy ang selebrasyon kag malikawan ang pagkaon sang sobra. Mag-inom sa nagakaigo nga kadamuon sang tubig agud mangin husto ang kabulusgon kag malikawan ang pagkuyam-kuyam pagkatapos magkaon. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas kag number 1 radio network in the country. Basta Radio! Bombo!
kag soothing feeling sa pag-inom sang tea ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Ang sobra nga pag-inom sang tea ang makapatas sang anxiety, stress kag restlessness. Hindi man manami nga pagtulog, bangod kaangay sang kape, ang tea ang naga-contain man sang caffeine nga nagapugong sa isa ka persona nga makatulog. Apisar sini, ang tea ang isa sa pinakapopular nga ilimnon sa kalibutan, bangod man sa pila sini ka maayo nga health benefits. Apang kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Nagahalog na ang mga pagsulundan. Apang hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung niyara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot, gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalangin ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Pirmi ka bala nagapanguyab? Ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto. Bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy, katuyo, boredom, kag kun kaisa, mahimo nga na-trigger ka lang kung may makita ka man nga nagapanguyab sa imo tupad. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto, amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab sa diin mas sobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang isa ka minuto. Mahimo man ini nga indikasyon sang brain tumor, heart attack, epilepsy, multiple sclerosis kag liver failure. Bilang panugyan sa mga eksperto, mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab, ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Lapnago na ang mga nagalakta nga misinformation o kung fake news. Ikaw, nabiktima ka na bala? Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kung sala? Una, i-check gid ang source. Kung sa diin inihalin, kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Hindi gilayon magpati sa mga impormasyon nga imo makit-an, ilabi na online. Sa halos tanan nga prutas nga aton ginakaon sa masami ginahaboy nato ng ilaliso, apang panom dumaliwat kay may liso sang paborito mo nga prutas nga dapat hatagan mo sang tsansa nga buligan ang imo ikayong lawas. Ini amo ang liso sang abukado nga suno sa National University of Singapore. Nakit-an nga mayara sang 70% sang antioxidant content. Ang incredible fiber content nga may upod nga natural oils, vitamins kag minerals ang makabulig sa pag-improve sang digestion, naga-reduce ang inflammation kag naangot man sa paglikaw sa development sang cancer cells. Ang liso mahimo mo nga kihadon kag tuktukon kag isimpon sa imo nga pagkaon o kun ilimnon. Sunod kay Dr. Tom Wu, isa ka physician nga ginpasidunggan sa American Cancer Society kag United Nations, nakumpirma niya nga ang liso sang abokado nagatanyag sang most intense amounts sang soluble fiber. Ang soluble fiber nagabulig sa pagkakas ng cholesterol sa cardiovascular system, gani makabulig ini sa paglikaw sa heart disease, heart failure kag stroke. Ang intense burst sang antioxidant sa abokado nagabulig sa pagpanubo sang oxidative stress nga tugas ang harmful UV rays sang adlaw kagamuman sa pollution kag chemicals. Makabulig ini sa pag-reduce ang visible signs ng aging kag naga-rejuvenate sang tone kag condition sang skin tissue, gani mas young looking ang imo nga panit. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Bangod sa mainit nga tiyempo, madamo ang mga tao nga nag-enjoy sa paggamit sang aircon, agud nga mabuhina ng init nga ilang nga nabatyagan. Apang nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga checkyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigo,
mahimo ini nga magtugas ng impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maghinot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Ang cabbage o kun repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Dapat lang ara ini bangod sa sustansya nga dala sini sa ikaayong lawas. Suno kay Vanessa Voltolina, renal dietitian sa Fresenius Medical Care North America, yari ang mga benepisyo sang repolyo. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang sulfur-containing compound nga sulforaphane ang nagahatag sang pait nga sabor sa repolyo, amo man ang nagahatag diri sang cancer-fighting power. Ang sulforaphane nagapugong sang progression sang cancer cells. Ang glutamine, isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Ang hampang at chess tuman ka popular sa bilog nga kalibutan kag masaming naangot sa strategy kag kaalam. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Sa study nga gin-feature sa The New England Journal of Medicine, nakit-an nga ang mga tawo nga nagaedad 65 anyos nga nag-engage sa brain stretching activities kaangay sang chess ang may mas manubo nga tsansa nga mag-develop sang demensya. Paathag ni Dr. Robert Friedland, isa sa authors sang pagtuon, ang unused brain tissue ang nagaresulta sa pagkadula sang brain power. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Madamo sa aton ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Suno kay Dr. Raj Dasgupta, isa ka sleep medicine expert, wala sang seryoso nga risgo ang paggamit sa electric fan apang pila ka mga tawo ang maka-eksperyensya sa mga ginakabig irritating symptoms. Yari ang pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sa fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate nga hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok nga naga-trigger sang allergies. Gapamalaman ini sang mata kag panit. Muscle aches, makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan lang masakit nga lawas kung magbugtaw. Nagakadapat nga ibutang ang electric fan 2 to 3 feet away. Agod nga maprotektahan kamo sa concentrated airflow. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades. Agod masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Ang sasamiyo kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kag native ini sa tropical areas sa Asia, Africa kag South America. Ining manggaranan sa protein, vitamins, minerals. Ngayong hapon sa inyo tanan mga kabombo, ari na naman ako. This is Tita Regine. Welcome sa kahapon lamang program diri sa DYFM, Bombo Radio Iloilo. Biyernes kita nga edisyon. So check attendance, basing iban wala na, maging katuan na, nagbakasyon na. Kumusta ka mo dira? I hope everybody's just okay. Ang morning nangin manami gid, pangtakop nga semana, damo sa mga good things that happened sa inyo. Amo na ang wish ko. Lola pa rin, kumusta ka na dad? Wala ta kabati sa imo for this week, how? I just hope you're doing good. Kaya sa iban pa natin dira nga mga suki, nga mga tagpalamati, hello and welcome gid. Sa nga hapon, padayon na naton ang pulingaw-lingaw sa mga kasaysayan. Siyempre, may wala kita natapos yesterday. May istorya nga gin-share diri sa aton ni Leticia. So, we're going to find time para nga matapos ina today. And also, with other stories, nga aton man nga nabaton. May isa diri nga nag-request kung pwede, today ginaton. Nga basahon ng iyang istorya. Sige, request granted as always. Sige, Bing, first story ang imo and then i-next naton ang iyang ni Ma'am Leticia nga ginsugura naton kahapon. So, preparado na kamo dira? All set na? Ay, ang inyong mga istorya. Paki-check na lang kung kumpleto na, may mga pictures na, kung ready na, then i-email na sa bombo_iloilo@bomboradio.info or ipadala kay Rob. Sa kahapon namang program, DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City, nagahulat ang 1,000 pesos nga cash sa aton nga mapalaron nga tagdaog
kada semana. And by the way, thank you gid Capricorn 61 for accepting my call. So all set na kita sa pag-interview sa iya. Boss siya ang aton nga winner yesterday. Right now, sa ating Christmas countdown. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Hala, nagahilapit na lang gid. 37 days to go before Christmas. Bao ang smile sa mga bata, do kadako gid. Ari naman ang atong ambahanon para sa inyo as I welcome you diri sa KLP from the Bombo Music Festival from Lindy Katikista. Break. Good afternoon. Teka lang, wait lang muna. Sobra ka nang umiiksena sa buhay ko. Pwede bang time out muna? Parang napapagod na ako sa'yo. Makakaya ko rin siguro mawala ka kahit sandali. Kahit pa pang habang buhay, kakayanin ko to. Teka lang, wait lang muna. Parang naging sunod-sunuran na ako sa'yo. Pwede bang time out muna? Hahanapin ko lang ang sarili ko. Makakaya ko rin siguro mawala ka kahit sandali. Kahit pa pang habang buhay, kakayanin ko to. Break, break, break na muna tayo. Ayokong manggulo ka sa buhay ko. Break, break, break na muna tayo. Iniisip ko kasi gusto ko na magbago. Teka lang, wait lang muna. Parang naging sunod-sunura na ako sa'yo. Pwede bang time out muna? Hahanapin ko lang ang sarili ko. Makakaya ko rin siguro mawala ka kahit sandali. Kahit pa pang habang buhay, kakayanin ko to. Break, break, break na muna tayo. Ayoko manggulo ka sa buhay ko. Break, break, break na muna tayo. Iniisip ko kasi gusto ko nang magbago. Pag-isipan na muna kung ikaw ay babalikan. Mawala ka man kahit kailan, ikaw pa rin ay nariyan. Break, break, break na muna tayo. Ayokong manggulo ka sa buhay ko. Break, break, break na muna tayo. Iniisip ko kasi gusto ko nang magbago. Oh, break, break, break na muna tayo. Ayoko manggulo ka sa buhay ko. Break, break, break na muna tayo. Iniisip ko kasi gusto ko na. Iniisip ko kasi gusto ko na magbago. If you want to have a break from the hustles and bustles of city life, pwede gid, no? Break ka na break sa stress, break sa somebody na medyo nagahatag sa imo, nag-disturb sa imo. Kalma lang, relax, break ka na for a while. Or maybe change direction, pwedeng gid. Oras natin mga kabombo, 23 minutos, makalipas ang alas 2 sa hapon. I know, ara na kamudira, pwesto na. Sige, ready naman ako to read our first story sa sininga hapon, ginashare diri ni Bing, sang 1st District.
Nagasiling, Dear Tita Regine. Maayong hapon sa imo tita, kag sa makatapos ng Bombo Radyo. May kasaysayan man ako, natubtubuhi ako, hindi ko gid malipatan. Natuhi ini sa bata ko nga babayi. Agot ini siya tita, bali 5 ang bata namon, bali ang kamanghuran ini siya, 15 years old ang edad na. Maalam ini siya tita, mabuot, kag nami magkanta, kag tanan nga contests, ana. Bale, nagvaledictorian ini siya kang grade 6. Pero kang gamay ini siya tita, hindi man ini masakiton, kag happy lang gid. Sa nagaedad siya sang 15 anyos, nagpalakaon siya, tapos kag pala coffee, kag pala ihi kon gabi, kag nasubayan ang basin kada ihi na. So natingala gid kami. Tapos ginaakigan ko, kay bag-o lang kakaon, nagkaon naman. Tapos hambal kang hinablos ko, bay ilang kay gihinupang. Kung wala ga kaon, piliton. Pero hindi na intsakto tita. Kang April 19, 2022, nagkap ini siya sa simbahan. Kay gakanta ini siya tita sa simbahan. 3 kaadlaw, sa swimming pool sila nagkap. Pag uli na tita, nagsakit iya tiyan, siling ko, or siling niya, masakit tiyan ko. Ti siling ko, anong gikaon mo, how? Siling niya, kanon man lang. Tapos tita, gindala ko sa doktor. Hambal kang doktor, acid lang. Ginresitahan siya para sa acid, kag sa sakit. Pero tita, galuya siya. Tapos, wala gana magkaon. Mga 3 na kaadlaw nagligad. Gindala ko naman sa doktor. Kay ginhambalan ko ng ipalaboratory para mamanan kay galuya. Gindala ko sa doktor nga may laboratory. Baw tita, taas sugar na, kag may infection. Hambal kang medtech, hulata ang doktor, siya lang maesplikar. Ginpapauli ko bata ko, baligin pauna ko tita, ginpasakay ko sa tricycle, kaya naghulat pa ko sang doktor para mabasa ang result. Tapos tita, chat ako sa bata ko nga ika-4 na. Naghambal ko, kamusta si Cole? Hambal ya, nami, tulog na ma, gauragok. Tapos tita, ginukulbaan ako. Tapos nag-abot ang doktor. Hambal ko, dalon ko na lang bata ko sa hospital, kaya daw hindi na nami ang hitsura na. Hambal kang doktor, oo, kay taas sugar niya, kag may infection. Gintawan ako referral, nadalon sa hospital, gimbal. Tita, nagpuli na ako sa balay para mahimos ko siya, kay masunod lang ang ambulance. Baw, tita. Pag abot ko sa balay, ginpukaw ko si Cole. Why na siya gahulag? Kagaturong iya mata. Naghibi ako, kag nagsinggit tabang. Tapos nagabot ang ambulansya. Baw tita, hindi na ko kabalo kung ano himuon ko. Kay gakurog na ang lawas ko. Habal ko, Cole. Updanay patagina nga ang amo lang nakadasig haw. So gindala naman sa hospital gimbal. Gin-ultrasound siya, kagin catheter. Kagaturong lang mata na tita. Tapos hambal kang doktor, wala ni nobyo. Hambal ko, wala mo. Kabuot sina nga bata, wala gahalin sa balay. Gin-interview ron ako kang doktor, kay swab ron kami. Tapos tita, ginpukaw ko, masaka ron kami sa babaw, kay iswab. Nagkudog-kudog tana, kag nagkurit na lang iya mata. Nagsinggit ko, dok, bata ko, gapalang gitom na. Gintabangan naman nila. Comatose na tita. Otasig mo. So gintubuhan nila bata ko nga manumano, dala lungo-lungo kang doktor, nga dala hambal, critical ang pasyente. Ti daw tinakluban ako kang langit. Nagpanik ron kami tita. Pati bana ko, kag duwa ko kabata, naghinibi na kami.
kay wala ron gahulag bata ko. Nagtawag sila sa Western kay i-refer kami to, kay di na sila kasarang, kay la gamit ko no. Nagsabat ang doktor sa Western, hambal niya, hindi sila magbaton, kay wala bakante, kag kritikal ang pasyente. Hindi na ako makalabot kung dalon pa. Gapakitluoy ang doktor sa gimbal, nga batunon lang, kay basi makasalbar pa. Hambal sang doktor sa Western, pahambal ako sa parent kang pasyente. Bana ko nagsabat sa telepono sa doktor sa Western. Hambal kang doktor, kumusta bata mo? Hambal kang bana ko, kritikal kag natubuhan. Siling kang doktor, kung ako sa inyo, hindi nyo na lang pagdalundi. Kung gusto nyo pa makita bana nyo, or bata nyo, kay duwa lang pilian nyo, ilubong lang kag i-cremate. Naghibi ang bana ko, dalabutang kang telepono. Ginhakos ako kang bana ko. Hambalya, hindi lang naton pagdalon bata ta sa Western, kay duwa lang kuno pilian ta, lubong, cremate. Do tinakluban ako kang kalibutan, tita. Hambal ko, ay, dyan si Lord, hindi ipagkwaon si Cole kag nagaserbi sa iya. Sa amo lang kahapos kwaon niya, hindi ako magsugot. Hambal ko. Kung tuod ka nga Diyos, hindi pagpabay si Cole, kay mabuhi pa bata ko. Tapos tita, nagkadto ang doktor sa amon, hambal niya, sino mo desisyon sa inyo kung dalon bata nyo sa Western? Kaya nagpasugot ron ang doktor nga dalon to. Naghambal ako ang madesisyon. Di ka mo magpahilabot, ipakipag sa palaran ko, kabuhi kang bata ko. Hambal kang doktor sa gimbal, istoryahon ang doktor sa telepono sa Western. Siling niya, siling niya, hindi ka gid mag-down, mapas lang kaw. Huo lang nga huo, bisan ano kasakit hambal nila. Tapos itang ginambalya sa bana ko, amo man ginambalya sa akon. Sakit tita pamatian, pero ginagwanta ko lang. Hambal ko, desidido ako nga dalunda, bisan anong matabo. Ginpapirma kami waiver, tita. Kung anong matabo, wala sila sa labton ko no. So sa ambulance na kami, 2 ka nurses nagupod kay mga bata ko. Tapos, wala gid nagahalin panulok ko sa bata ko. Habal ko sa kaugalingon ko, kung mapatay bata ko, malumpat man ako sa ambulance, tita mo. So, nakaabot gid man kami sa Western, mga 12:30 a.m., April 29, 2022. Nagdali-dali ang mga doktor sa pagtabang sa bata ko. Hamba ko sa bata ko, ikaw lang tumaprocess kag bantay sa manghod mo kay di ko kaya makita ang manghod mo. Wala ron ga dapat ang tiil ko sa duta. Hambal kang bana ko, kalma lang, hindi pagbabayan ni Lord si Cole kay makaluwas gid siya. Tapos sa aga na, hinibi lang ko nga hibi. Wala kaon-kaon Tapos gin-swab sila, negative man. Gin-transfer sila sa ward kay wala bakante ang ICU. Pero critical siya, tita. Tapos ginpatawag ako kang doktor, hambal ko, duwa kami kang bana ko, hambal niya, oo. Tapos hinistorya na kami kang bana ko, hambal niya, manaan ninyo ang sitwasyon kang bata ninyo. Oo, doktor, critical. Siling kang doktor, hindi lang critical, minuto, segundo, mapatay na siya, kay hindi na magbaton ang utok na kang hangin. Wala ga respond. Hamba ko sa doktor. Di, dok mabuhi pa bata namon. Pila pa ka percent nga mabuhi siya? Hambal ka, doktor. Amo na ang di ko masabat. Basta, pangamuyo lang. Daw malumpat ako sa building, tita. Nag-wild ako sa dalom. Naghinibi ako. Hambal kang bana ko. Kung ano kuno pagbuot kang Diyos, batuno namon. Hambal ko, hindi ko mabaton. Abi mo, tita, kung may maabot nga salakyan kang punerarya, gapaabot-abot ako nga akon bata kwaon. Muna. Pero, naagahan pagid bata ko, tita. Hambal ko sa magulang na, ni, kumusta ni ang manghod mo? Siling niya, puwerte hilanat na ma. Kay ginalagas ang fluid sa lawas na, kagdamo nga tubo ginabutang sa baba na. Kagrabe na masikol.
Kag kami tita, gapi na nga muyo lang. Kagin public post kang bata ko sa social media nga pangamuyuan tita. Nag-viral tita, kag labot sa ibang bansa. Hasta ang mga negro nagapangamuyo. Kag sa kaluoy sang mahal nga Diyos na ICU tana tita. Grabe ang pasalamat ko kay duwalang gid ang pasyente sa ICU. Tita, grabe ang pagbantay kay mga doktor sa iya. Kay ano oras, ma-cardiac arrest na tita. Hasta ginabantayan ko ang mga doktor kung magwa sa ICU. Kaya ginakumusta ang bata ko. Habal kang doktor, pangamuyo gid ka mo. Kay automatic, madula bata niyo. Tapos kinistorya ako kang doktor na naghabok kidney na, kag naglaton ang infection sa lawas na, kag tulughungan dugo, basi i-dialysis bata mo. Naghibi naman ako tita, tapos kipasulod niya ako sa ICU. Kaluluoy ang sitwasyon kang bata ko, naghalalabok lawas na, kag kumatos man gihapon. Damo nga aparatos gakarabit sa lawas na. Tapos tita, nakabugtaw bata ko. Hasta na amat-amat ginkuha tubo na. Ay, salamat. So napasalamat kid ako kay Lord nga kasalbar bata ko kag nag-okay na siya. Grabe man atipan ka mga doctors kag nurses tita. Hasta nga makagwa kami sa ICU. Kag ginbalhin sa ward liwat. Tapos pagkuha kang tubo na, hindi siya kahambal, kag hindi siya kalakat. Tapos tita nag-roving ang mga doctor sa ward. Pati na ang doktor nga nagduom kanamon, kag nag-duty sa emergency. Nakibot siya. Ginpisil niya ang guyakang bata ko kag mga lawas, dalahambal. Call, buhi ka. Grabe power spirit mo ba? Tinag sa bata ko, ikaw dok ang nagduom kanamon, kag hindi daad magbaton? Sige niya, oo, pasensya gid mother. Kay antes ng sulod bata mo, 4 ang napatay. Pareho nga case ka na. Pero imo bata, may mission pa. Kay ginbuhi pa ni Lord. Naghibi naman ako tita. Hugali tita Regine, 2 weeks siya sa ICU, hasa nag-abot ana nga mga results. Sa kaluoy kang Diyos, wala siya ma-dialysis. Kaya nakagwa kami tita, pero grabe antos na. Kaya hindi siya makalakat. Kasi nakitiil, hibi lang hibi. Pati ako gahibi lang, kay kasakit sa isa ka nanay. Kapangayo bulig bata mo, wala ka sang mabulig. Gahaksanay lang kami. Tita, sa isa ka semana, katatlo kami magbalik sa OPD. Abi mo tita, hinahakwat lang siya kang papa na. Di pakatalab ang reseta kang doktor para sa sakit. Kapila islan, tramadol pa ang bulong nga nakatalab ka na. Isog-isog, abi tita. Gahambal siya nga masuko na kay kapoyron ko no, kag naluoy siya sa amon. Gina-counseling siya kang doktor. Hasta nagburon panulok na. Nangita naman ako sang doktor sa mata. Gin-laser ang mata na tita. Puwerte kagasto, pero gaantos kami kapangutang para mabuhi lang kag normal. Sa subong, balik-balik kami sa doktor. Kagapaayo siya tita para kabalik ta na eskwela. Kay gina-special ta na ka mga teachers kay SSS ni siya tita sa school. Kay ginapangayo gid namon ang kaiyuhan ta na tita. Hasta na lang diri ang malawig ko nga sulat, may Diyos gid nga buhi nga nagbulig sa bata ko. So more power sa imo tita, pasensya ka na sa agi ko. Damo pa ko daad isulat, pero lawig-lawig na tita. Subong abi mo, 4 times a day siya na na-insulin. So tawagan lang ako sa kay Bing, sang 1st District, sang Iloilo. Kag tita, pakigreet na lang. Advance happy birthday kay Flor de Lisa Isang Yating, sang Barangay Durog, Miagao, Iloilo. Bing,
we could just imagine, no? Kung ano nga sari-sari nga balatyagon ang nag-igo sa imo. But mostly, ang imo nga kakulba nga anytime basi kwaon ang imo nga bata. But you have that, mahambal nato, no? Pwede man strength, pwede man faith, pwede man stubbornness nga naghambal ka, just in case hindi mo gid mabaton. Nga may matabo nga malain sa imo nga bata, nga kuhaon ang imo nga bata. And yes, indeed, no? Sa natabo sa imo nga bata, you have proven ang aton Ginoo nagapamati sa aton nga pangamuyo. And really, very, very strong kung collective prayer. As in, madamo ang nagapangamuyo, ginastorm ang heaven para nga pamatian lang ang ginapangayo. Ang intention para sa isa ka ginapangayuan sa nga pangamuyo. Well, who knows? Hindi bala? Basi grabe ka grand, grabe ka great sang mga plano sang Ginoo para sa imo nga bata. Ara na sa bibiisang kamatayon, very critical ang mga doktor mismo. Nagahambal, no? Ngati anytime basi madula siya. And amo to gali, no? Nga daw hindi sila amo na ka-optimistic because just before kamo to nga nagdala sang bata nyo, may 4 cases na nga nagalamatay and the same case sa inyo nga bata. But, wow, pinili gid ang inyo nga bata. Yes, correct, no? Basi may special mission gid ang inyo nga anak. Kasi natabo sa inyo nga bata, diri man kita, no? Nga naka hanga sang inyo nga tuman nga pagpalangga sa inyo nga anak. Himuon ang tanan para lang, no? Nga maluwas kag mahingagaw ang kabuhi sang inyo nga bata. Ang pagiging nanay mo nagwa gid, ang pagiging parent mo nagwa gid, kag wala ginabaliha ano bisan tarangkas ng utang bay ida ang importante nga masalbar ang kabuhi isang bata sa masami atong ginahambalang kwarta makita pa ang kabuhi hindi na. Gingrasyahan kamo. It's a great blessing para sa inyo. By God's grace and mercy, ginluwas niya ang imo nga bata. Siguro grabe gid, no? Amo ginaang kahugot sa imo pangamuyo plus the other people nga hindi man gani kilala ang imo nga anak nga nagbuligid sang pagpangamuyo para sa imo nga bata. So diabetic gali ang imo nga bata, wala kamo sang idea. Well, now nga kabalo na kamo, I am sure gin advice man kamo, gin informa kamo nga halalungan gid ina, no? Although very young, pero anybody could be hit by that disease. Kag pilabla ka milyon, 1 out of the number of persons kuno sa household may aragid nga diabetic or mataas ang sugar. Ang iban sa lineage, no, sa bloodline sang ilang family history. But anyway, since nakalampuwas ng inyong nga bata sa critical nga kondisyon, now sige-sige ninyo ang iyang pagpabulong, gina-insulin nyo na siya 4 times a day, so which means halalungan gid, especially ang mga pagkaon nga inyo nga ihatag sa iya, kinahanglan intindihon nyo gid ina ano ang pwede, ano ang hindi pwede. Kagang inyo nga bata dapat ipaintindi nyo man sa iya, no, kung ano na ang iya nga balatian so that siya mismo siya gid ang makabulig man sa iya nga kaugalingon. May mga foods nga i-avoid, may ara food nga ti kinahanglan na damuon niya sang kaon, and syempre ang iyang ang habit hindi pwede, no, nga magpinulaw, tapos kinahanglan may exercise, tapos ang food gid, no, dapat disiplinado gid. Well, anyway, you are there para sa imo nga bata, kag although also ang imo nga husband, kaptanay gid kamo nga duha, and ang iban nga mga kauturan sa imo nga bata ara kamo, no, para nga pabakuron pagid ang inyong anak and alagaan siya sa iya nga kondisyon subong. Well, let's hope she would be getting better every day, kagabay nga ti makapanumbalik gid siya sa normal, kag maka-adjust siya, no? It's gonna be the total change of lifestyle para sa iya, bangod sang iyang ginasuprir nga sakit subong. But I know you won't never give up, kagabay siya man, no? Ma-inspire nyo man, ma-encourage nyo man, nga siya mismo, hindi siya mag-give up because ara lang gid kamo na mag-aalalay sa iya.
So madaming salamat sa liwat, Bing, sa pag-share mo sa imong istorya na tuy sa imong anak diri sa kahapon lamang program. 44 minutos na makalipas ang taknang alas 2 sa hapon. Balikan naton sa atong pagpanumbalik man ang istorya ni Leticia sa City Proper. Sa pagpanumbalik sa KLP, pagkatapos ng gid, sa pinakamang importante ng mga pahibala. Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! Ako si Mayor Jerry Treñas, sang syudad sang Iloilo nagaimbitar sa inyo sa pagkare kag pagsaksi sang face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Apang hambal sa isa ka health expert, dali lang kay ang panit maayo man. Sunod kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas sa makabulig sa increased potassium intake. Ang potassium amo ang nagabulig para matigayon ang chemical reactions lakip na ang reactions nga ginagamit sa metabolism kag nagabulig sa cells nga mag-generate sang mga puslanon nga enerhiya gikan sa pagkaon nga imo ginakaon. Ang potato skin naga-provide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells naga-contain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga naga-bind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Ang pagkaon sang potato skins naga-benefit man sa health paagi sa pag-provide sang source sang niacin ug ang vitamin B3 nga nagabulig sa cell communication kag new cell development agud nga ang cells maka-recover gikan sa physiological stress. Masami man bala nga nagasakit ang imo tiil matapos ang isa ka adlaw nga yara ka sa trabaho? Matapos ang inoras nga pagsuksok sang sapatos ug sandala, hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ini naga-activate man sang aton nga nervous system sa diin nagapatas ini sang feel-good brain chemicals kaangay sang endorphins. Makapaboost man ini sang blood circulation nga naga-maintain sang healthy muscles kag tissues nga nagabulig agud nga malikawan ang diabetes. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pila lang ka adlaw. Samtang makabig naman nga naga-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon agud nga Mabalikan natin diri ang istorya ginsugudan naton basa yesterday from Leticia sa City Proper kung paano nga na-met niya ang someone sa iya nga kabuhi nga ginpakilala sa iya and quite a familiar face kay ti sa ila man lang gali nga lugar pero hindi niya amo na gid ka kilala no, and after that nangaluyag sa iya but daw naglabuanay man sila wala yaman gin sabat may visiting schedule siya gani ginatag sa lalaki pero dogin turn down niya but after 8 months no nga wala na sila communication, wala na nagpakita ang lalaki, nagkita ay liwat ang ilang banas sa isa ka patay kag didto nga naka-istorya naman liwat sila nga duha and until no nga daw nagnami naman ang ilang di pa man naton matawag nga relationship pero ang ilang damdanay sa isa kag isa kag according sa iya he has changed into a better person, more caring, more careful, more sensible and more decisive.
Kag diri kita, siling niya, we're coming close to the next chapter in our relationship. So sa next chapter na kita sa iyang relationship. And here we go. So one afternoon in July, Tita Regine, after his visiting hour, ginpadayon ko ang akon nga nauntat nga panahi. Sang nabatyagan ko nga may tao sa akon nga likod. So I slowly looked back and was shocked to see him. Siling ko, oh, nga nagbalik ka. Ang balya, kay nalipay gid ako. Ha? Nga kay gintugutan na ako. Nga ano? Nga mga sawa na. Ha? Kay sino? Sa imo. Ay, ambot, hambala ato si mamang. So, amo na ang conversation. Tita, I directed him to mamang because I was confident. Negative answer ang mabatian niya. I had in mind ang hambal ni Papang sa amon. Hindi ka mo magpamana kung hindi pa ka mo 25 years old. Di manog 19 pa lang ako sa September 14 nga ato. Hambal sang mother ko, hulaton ko anay si Papang niya, kay hambalan pa namon ina. By the way, tita, my father was an ambulant, independent drug peddler of calcium lactate and aspirin tablets in bottles, and was out to provinces in Visayas and Mindanao regions. Binula na iya, kagtalagsa lang siya nagapauli. Kung makapauli siya, gina-istorya niya na ang tanang nga members ng family, secretly, no, from me, about sa akon nga suitor, sa iya nga proposal. Kag, there was a unified yes from everybody. Sugot sila, ha? Sus, Tita Reg, nangin biktima ako ng maling akala ko. Kaya the truth is, wala ko yung commitment sa iya. He never professed love to me, nor did I say yes to him. We never talked seriously about us. Agali, so mga visiting hours, wala to siya pangaluyag. So I was turning 19 then in September, and my father told him, daloon niya no, iya mga ginikanan sa balay para sa traditional nga pamalayi or pamanhikan. Agin pasultan ikaw. Hamakon mo, tita, wala sang confirmation with me about the real score between us. Way sila kabalo, hindi ko siya nobyo. Ugaling lang, mabuot, kag masinulundon ako nga anak. Si Kuana, may love ka man, secretly. So, naset ang pamalayi. It was August 1960. Ginpamangkot ang petsa sang kasal, boka abdik sa iya magsabat, September 14, sa birthday ko. Sabat ko, hindi, sa December. Kay gusto ko palayoon ang petsa. Tani-gani, pag edad ko 25 years old. Sa next chapter naman kita, tita. We were married December 25, 1961. Ang handaan sa balay, kay hindi pa practice ang hotel accommodations. Madamo ang bisita, mostly relatives nila, alin sa Dumangas, tapos ang ilang mga neighbors. Tapos, nagpangabuhi kami independently from both our folks. After that, sa isa ka house nga ginpatindog before the wedding. It was his gift for me. On September 15, 1962, I gave birth to my first child, a baby boy. Kag-abi mo, tita, I heard it clearly from a nurse. Ay, kalipot sang umbilical cord niya. The doctor and the other nurses were wide-eyed and quiet. Ang amo to nga ilang nga ginhambal stuck in my mind. Ang anak ko nga ato was handsome, with soulful eyes, with deep dimples and cleft chin. Guapo, like his father. But he was not destined to be ours. He died at the age of 1 year and 4 months, bangod sa pneumonia. Ginbaton ko ang will ni Lord, thinking positively for my second child's welfare. He was 1 month and 5 days old only on the death of his brother. However, ang husband ko, do hindi niya makaya ang pagkadula sa isa namon ka anak, such that he sold our first home and moved to our second home
near sa perimeter fence sang isa ka eskwelahan sa may Rizal, Estanzuela. Summer of 1964, he came home from work nga may balita siya sa akon. Hambal niya sa akon, gusto niya kuno nga mag-eskwela ako sa college. Siling ko, ikaw lang eskwela kay lalaki ka. But his answer was, ikaw lang kay maalam kaya. Takaan ko tita, gani siling ko, ti, ma-BSE Ed lang ko like your two sisters. Pero siling niya, hindi pa, taas kaya. So that first SEM opening, I enrolled in a BSE course sa Iloilo City Colleges, later known as UI. So I finished the course in 3 years and 4 summers, taking 15, 18 units kada enrollment period. Why gid ko nag-work sa 21 units? Because why ako much time? Kay may mga motherly duties ako and nag-study ako at the same time. So I have to be in school from 10 to 12 a.m., 3 to 7 p.m. only. Kaya tita, I had 2 more birthings. In November 1966, a boy. Kasang August 1968, a girl. So untat ako 1 SEM, each in 1966 and in 1968. During the second SEM in 1969, I took the last civil service exam for teachers, still an undergrad, with certified 18 units in education subjects. That was in August 29, 1969, kaya ang result naging release on June 1970. Kami gali ang first batch ang mga graduates sa Amonia College. Abi mo tita ang result ko, passed. Thanks God, I did it. Pag-abot sa husband ko, may paninda siya nga dala, sudan namon sa udto. Ako kag manghod ko nga lalaki, manuglakat sa school para ma-enroll siya. Pag-abot namon halin sa school, ang naabta namon, lulutoon gihapon, kay wala ang husband ko. I didn't know kung diin siya, so I did the cooking. Pag-abot niya, bit-bit niya gali ang rating ko sa bilog nga barangay, sang Rizal, Estanzuela. Kay ako lang ang pasado. Ang iban nga ko examinees ko sa amon, malas, nga wala ka pasara. So feeling proud and happy gid siya. If you can remember, tita, since the establishment of the city secondary schools, it was in 1968 nga Extension Secondary School ang gin-implement sa 7 districts sang city. There was a big demand for teachers then from 1969 onward, but the supply was low. So thanks God, tita, I was hired sang August 12, 1970 sa La Paz High School on permanent status, regular, along with other 36 eligibles that year. Sa sulod sang 7 ka bulan, wala kami sweldo, pero nagtrabaho gid ako religiously, willingly, to the best that I could. Why ginagsulod sa isip ko nga mag-resign, bangod nga nag-enjoy ako, and I loved my work so much. Sang 1971 March, may tingob kami nga sweldo, 112 pesos a month. Salary differentials retroactive November 1970 from 112 pesos to 372 pesos plus mid-year and year-end bonuses. We have a windfall that year. My salary increases from time to time and that made life easier. Although ang bana ko nadulaan siya sang trabaho, sang ang martial law ang gindeklarar sang 1972, pero I was never disheartened because I have a stable job. I was also a careful spender and a practical housewife. While in service, I gave birth to my last child, a baby girl, on May 24, 1976. Tita, nag-retire ako sa service July 12, 2006, 2 months before my 65th birthday. When I left school, my heart was so heavy such that I never came back after July 12. I didn't check on benefits I was due for, mid-year bonus, city cola, etc. Whoever claimed them, they're gifts from me. So tita, thank you very much, Gid, for reading my story. Saliwat, Inisi, Leticia, Sun City proper. Walay
I know, Leticia, you never regretted, no, in marrying that person. And he gave you such beautiful children. Tapos, siya pa ang nag-encourage sa imo, no, nga mag-eskwela ikaw. Kay tiula ka, katapa college, after sang high school, but tama ikaw, ka maabilidadan, maalam ikaw. Siguro nakita niya gidina, no? That's why nga siya yan mismo, siya ang nag-encourage sa imo, kag siya ang nagpa-eskwela sa imo. And good, because nangin full-fledged ka nga teacher, kag dako gid ang nangin bulig sini sa inyo nga pagpangabuhi. And I'm sure ang inyo nga mga anak, you are so proud of them. Kag with you, ang nagaatipan sa ila, naga-nurture sa ila, I am sure mga achievers man ang inyong mga anak. Thank you so much, Gid, sa imo gin-share diri sa amon sa sining hapon, Leticia, sa City Proper. For your own stories, mga kabombo, i-share diri sa KLP. Pwede nga ma-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or isulat and ipadala kay Rob. Sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Sa atong liwat nga Christmas Countdown. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. 37 dias bago magabot ang Pasko, kagari ang pamaskong handog ng pamaskong musikang handog ng Bombo Radio para sa inyo because you are so special para sa among tanan. Nutay bata Pasko'y pinangarap, o kay gandang pagmasdan, palamuting kumikinang sa pagdiwang natin ng Pasko. Regalo't pagmamahal meron tayo. Sa paglaki ang Pasko'y inaalala, pagbibigay ng regalo't mga sulat. Kung panahon na ng Pasko, mga taong malapit sa ating puso. O Pasko na, o Pasko na, o anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay Ating batiin ng maligayang Pasko. Sana matapos na rin yung pandemic at ayun, maging okay na lahat. So, ang Christmas wish ko lang po is yung maging happy ang family ko and at the same time, matustusan ko yung mga pangangailangan ng mga kapatid ko. 10 taon ngayon, inaalala ang Pasko. Asawa't mga anak, nagsasalo-salo. Ngayong araw ng Pasko, pinagkaisa't pinagpala tayo. Sa gintong taon, Pasko'y maranasan. Puno ng ngiti ang mga kabataan. Mga nagdaang taon sa tuwing Pasko. Sa ating lahat, maligayang Pasko. O Pasko na, o Pasko na, o anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin ng maligayang Pasko. Ano nga ba ang Pasko? Kasama ang pamilya, kaibigan ay kasangga. Ang misa ay pinagdiriwang, ngunit ang pinagkainaan
Pagsilang sa may kapal. Pagkain. Laruan po. Para po may mga laro. Bumalik na si Mama. Nasa Germany. Oh, Pasko na! Oh, Pasko na! Oh, anong saya! Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin na maligayang Pasko. Pasko na! Oh, mas maligayang Pasko! Anong saya! Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin na maligayang Pasko. Basta Radio Bombo! Number 1! Mga kabombo, maraming salamat for enjoying the program with me. Sa gihapon, ininyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Siyempre, balik kayo kita buwas with our interview sa ating winner si Capricorn 61, Sang Tubungan. Maraming salamat sa liwat. Good afternoon and God bless.